Oras sa Pilipinas, alas 9:52. Patrol 774. Ambulansya Sangkanginan Emergency Hotline Sangpunuligan. Operator. Searchlight sa kadulong Rescue Group sa tion sang pagkakinanglanon. Mata kadtulungan sang kagamiyon. Patrol 774. Patrol 774. Tatak RMN. Patrol 774. Sa liwat, may gabi na sa inyo, taran, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton tanan nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad. Sa pito taran ka mga distrito. Sa mga distrito sa nga Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man taran nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, siningaton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Capisaclan, Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormo, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo taran makasama, good evening, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. RMN Patrol 774. Sa kinandar magkasama diri sa aton nga pangalagad. Liwat kita nga magatalakay sa nga pila ka madlag ko nga mga issues. Mga top stories of the day. Sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pangalagad. Sa kinaandan, mangingkaw po natin karon na ma-report na kay impormasyon na gikan sa aton nga mga RMN Patrol reporters. May kangtanan sa ila mga natipon nga mga balita sa sulod sa 24 oras. Patrol 774. Sa kinana na ko naman ang inyo kasama, Radyoman Jun Aluhado Kapulot. Nag-welcome sa inyo taran-taran diri sa aton nga pagpangalagad mga kasama. Today is Saturday, Sabado na, July 11, 2020. Diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kasama sa aton karon nga mga pila na ka mga dalag ko nga mga informasyon nga aton pagatalakayon diri sa ato sila nga pagpangalagad. Kamusta na sa aton tanan nga mga pinalangga nga mga tagpalamati kay plastar na kamo tanan. Daligid lang ha sa aton nga mga kauturan na. Araman sa akon guro niya biliwat be. Huwag kijaw. Dali gid lang ha kay ginakuan ko pa, ginahikot ko pa akon nga watch party kay karon di na karon magtawhay akon pangabuhi mintras hindi ko na makita. Okay, so ari dis piyak be. Kaya dali gid lang sa aton nga mga tagpalamati ha kay multitasking mo. Ang sungad mo gawakal pagkatapos ang kamot mo kuan bala ang isa ka kamot kuan di nagahulag tapos sa kamot ari sa piyak yo tapos ang sungad nagawakal tapos ang talinga nagapamati unis ti grapon sa tisima nga multitasking sige lang kay naandan tara ni amo ning trabaho ta mo so dali kila sa ato sila mga tagpalamati kay pila karon ka mga ato sila nga mga pagtalakay na sa mga dalag ko nga mga issues diri sa ato sila nga pagpangalagad dahil plasta nato ng ato sila nga mga headlines sa dugay-dugay diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kasama Ari nagaliw
O, galing kay T, hindi ko man ni watch party ni. Paano ni man? Din lang guro ni. O, sige ah. Patrol 774. Sa ato sila nga mga viewers, kamo lang dakwa na. Kamo lang da watch party ah. Okay na ya. Okay na. May problema na radyo man. Well, ang sakon din nga cellphone namang may problema guro. Kaya hindi ko ka watch party. Kung mag-watch party, ko gadula ang picture. Sakon guro na, no? Tilang tawab la, kay bisan ano ka cold diri basta may guna, basta gani nga, bisan ano ka cold sa aton nga aircon. Tapos basta may problema ako, para malhas ko. Amo na sang, kuan amo na sang problema gid. Basta may gina problema ako, nga disturbado nga akon nga, kuan nga, kahimtangan. Basta daw disturbado akon kahimtangan. Ga para malhas ng tawab la. Ting akon nga antipara, kuano, ga bubbles. Patrol 774. Dilang kay panabuan ta ni aircon ta pa himuon ta 18 bla lang ta kundi mag-cold ning kamatyagan ta. Patrol 774. Sa ato sila nga pagpangalaga magkasama diri kita sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information, mga pila na ka mga issues nga ato sila nga pagatalakayon. Patrol 774. Sa aton karon nga mga headlines, mga kasama. Kamusta na kamo gilida? Ayos lang. Patrol 774. Kung parte sa amon di ati di siya mas usual radyo man wala no? Mo man gyapon ah. Patrol 774. Sa ato sini nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information magkasama nga ato sini nga pagatalakayon diri kita sa aton karon nga mga headlines. Number 1 nga mga nga headlines naton diri sa ato sini nga pagplastar. Sa aton karon nga mga headlines mga kasama. Board member Dorothy Pais 19 na kaadlaw nga wala nagapakita agud ipat hag ang ghost employee issue sa iya nga opisina sa iya nga talatapan mga 19 na kaadlaw hasta isa ka bulan ni nga hindi ni siya makapakita ni bisan maglabot pa ni mga isa ka tuig ni laban-laban sige gini nga aton nga komentaryo mga kasama mo kag sige ni nga pangita ta siya ang nami sina sa imo-imoon mo guro board member Pais. Patrol 774. Kaysa sunod semana kundi mayara naman nga mayara naman nga regular nga sesyon. May guro inta ka siguro sa regular nga sesyon ka na lang inang via Zoom. Sa Zoom ka na lang agi. Para nga hindi makita itsura mo. Buisit ka nga animal ka nga yun ipatula ka. Patrol 774. Kainit na subong ulo ko di subong. Ikaw ay kurumukpan sinikaroon mo. Well, gainit ulo ko subong. Perte ka ginapamalhas nga ko subong. Tapos ga bubbles ning akon nga kwande. Naga bubbles ning ripagido. Dali lang. Tion galidis piya ko. Nasulit yung akon nga hambal ba? Okay, daligid lang ha. Ari na. Okay na. Sige. Liwat. Okay, dali lang ha. Kulat tanay sa aton nga mga tagpalmati ha. Wait ka mo anay. Kaya hindi ko ni ka-concentrate kung hindi ko matapos ang akong ginaobra disbong. Mintaha yung magali radyo man na well kung may partner ka sa programa no. Sang sa wala no. Kaya kung wala ka partner sa programa mo, imutan na. Okay. So dali lang. Tapuson ko na ini ha. O standby ka mo. Kay ma-concentrate ko karon pagkatapos ni matapos ko ni ma-concentrate na yon. Kaya nga aton nga isyo sa talakayon ni diretso ni sa kay board member Dorothy Pais dayon
Pagkatapos, una pala nga headlines ha. Daligid lang sa ato sini nga mga tagpalamati. Kay pagkasunod ikaduha ko nga headlines amo na dayon. Once nga magdiretso na ko sa ikaduha nga headlines, buot silingon, natapos ko na ning akon nga hilikoton. Okay? Sige. Ayos na. Dili na kita magkasama sa aton sini nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information. Si Board Member Dorothy Paes mga kasama 19 na kadlaw nga way sa makapakita. Actually, ginamulo monitor taman na monitor mutaway ko kabati nga ginamulo monitor taman radyo man well kon bala na balita na sa iban nga mga waragwagan radyo Manuel, no? Kung bala na balita na sa iban nga mga waragwagan ang natabo bala to sang nagligad o sang kagahapon nga nasiplatan si board member Dorothy Paes, nasiplatan radyo Manuel nga nagkadto sa isa ka establishmento gamay upod nga mga miyembro sang media except RMN Iloilo. May upod siya nga taga newspaper, may upod siya nga taga iban nga estasyon. Tapos ang aton sining ambot kung ano to ati way takbalo kung mapapriskon to sa kung ma-meeting to sa upod sa kasi kung lain man to yung ila nga ginistoryahan radyo Manuel, no? Kasi may mga transaksyon to sila nga ila gidya iti galing ti sari-sari nga medyang upod ya mo. So kung sari-sari nga medyang iya nga upod radyo Manuel, anong buot silingon sina? Ang buot silingon nga ti kundi may posibilidad nga magpapriskon sa di ba well? Galing natingala kita nga kung magpa-preskon si ang natingalahan ta nga kung magpa-preskon si Dorothy Paes nga ang waaya naka-intra ang RMN Iloilo. Ano ang isyo kag ano ang subject sang ila pagatalakayon radyo Manuel sa ila nga preskon kung nagpapreskon di man siya. Hindi ba well? Nga wala may imbitar ang taga RMN. Tigin mo lo monitor ta humalin kagahapon hasta subong adlaw gin monitor ta. Kung bala nakahambal gid man siya kung ano ang iya nga sabat. Why pa na kung mabatian kay ang plano naton radyo Manuel kung nagsabat gid man siya ka nag-eksplikar sa iban nga mga estasyonan kag ang iya nga gin-eksplikar o kung ginsabat sa iban nga estasyon may kantanan sa isyo sining ghost sa employee sa iya nga opisina. Ang aton nga himuon radyo Manuel abi mo kun ano ipabati tadi sa aton nga estasyon ang iya nga hambal i-acknowledge talang kag i-credit talang ang ibang estasyon kung sa dito gin replay. Amo na plano naton radyo Manuel man nga para nga at least kamo nga mga sumulunod sa RMN kabatian nyo gid yang side yan ni kuaning kung anong hambal ni Dorothy Paes hindi ba well? Amo na siya ka porsigido sa RMN nga gusto gidya pasabton si Dorothy Paes. Ang ining may kantanan sa palamagkutanon sang mga pumuluyo kung nga nga natabo ini. Nga may mga empleyado ikaw nga ara sa imo dira nga opisina nga dugay nagali naglayas dira pagkatapos sige gihapon ang kubra sang kwarta sa iya nga or sa imo nga opisina. Sige gihapon kubra sang kwarta sa iya nga ATM
Kag sa katapusan or sa mga nakita naton, base diri sa mga papilis, nagapakita diri nga bisan ini nagani nga January hasta June 2020, Radyo Manuel, may ara pa nga renewal ang iya nga job order. May 6 months pa siya nga job order na renewal from January to June. Base diri sa papel nga nakita ta, kag may nagapirma man na personalidad sa iya nga job order. Hasta ang iya nga mga accomplishment report ara nga pirmado man mismo sa ang opisina ni board member Dorothy Paes. So ini nga mga panamangkutanon nagapabilin mintras nga wala naga-eksplikar si Dorothy Paes. Ti ang report kag informasyon, Radyo Manuel, nga si Dorothy Paes nakita dito, tani masulod tani to sa may inang Kalanan dato sa may Smallville, sa may inang punot, makaltos tani sa punot. Nagsunod sa punot, tapos may upot sa nga mga media. Pero natabuan man nga sang makadto sa tani dito sa punot, nga may upot sa iban nga mga media, natabuan man nga toto naga-meeting. Abi mo ko sino? Station manager sa nga RMN nga meeting to. Upot siya nga mga sa iya upot siya ni Radyoman Eric Jan Pamplona. Patrol 774. Isang taga-meeting siya to. Pagkita mga kasama ni board member Dorothy Paes, imbes nga magsulod kag magpungko kag maupo sa iban nga mga media, naglikaw, kumali sa punot, sumailo sila. Dito siya kuno nagsailo sa District 21 sa Smallville, Japon. Nag-iririmaw sa dato, upod Japon ang mga media nga mga kaupdanan niya. Ang pamangkot nag-ano to sila. Kung nagpapriskon gid mas sa Dorothy Paes, diway kukbati nga nag-on air sa ibang estasyon. Diway ko monitor no, way gid Manuel no. Way pagyapon niya ang way gyapon ang ang tingog ni Dorothy Paes kay ginapangita naton supposedly nga gusto kita nga pamati kung ano ang iya nga eksplanasyon. Pero daw waay gyapon, no? Waay sa gyapon mga kasama naka-eksplikar. Subuot silingon nga ti kon base kung lain giban tulag istoryahan siguro sa ibang nga mga membro sa media to Radyo Manuel no. Base lain kay kun amo tong ilang ginistoryahan ang parte sa isyo sa siningkos employee sa iya nga opisina, may posibilidad dagwa na sa radyo. Ay bla, may posibilidad dagwa na sa kanginan. Pero kung amo gid man to, tapos wala gid pagwa sa kanginan, may rason man nga ang mga miyembro sa media nga upodya, nga ginupodya to agod na maeksplikar sa, may rason nga hindi pag-ipagwa sa kahanginan o kung sa ila dito nga istasyon o kung sa ila nga newspaper, no? Ang iya nga sabat kay nga, number 1, wala sila rason nga ipalayag sa ila dito nga istasyon o kung sa ila nga newspaper. Abi mo kung nga, Radyo Manuel, kay wala man sila gatalakay sa isyo nga muni. Hiblawel, way man nila nadalani, way man nila talakay ng isyo parte dire. Di kumo kay wala nila natalakay ng isyo parte dire. So ang pamangkot, nga dito kay mo masabat sila. Dapat suposilid dire mo na sabton. Base kung nalatnan na si Dorothy Paes, base kung nalatnan na ni Sunny Burnok ninyo. Kasi Burnok ninyo, ang komentaryo kag ang talakay sa isyo dire sa RMN Iloilo, mga kasama, pagkatapos, dito siya kasabat sa ibang estasyon. Patrol 774. Ote, paano abi karon ma-eksplikar na? Paano na mo na karon mabatian kag paro karon mabalaan kung anong iyo eksplanasyon mo kay diri ang
talakay sa isyo dito kay mo sa ibang mawakal. Patrol 774. Hindi mo kami pag-akusaran nga pareho sa akusasyon parte sa mga bayas-bayas ni kay. Pumali pa sa nagligat ito nga grabe mga balik-balik sa imong nga balay sa imong nga opisina na. Sa aton nga reporter parang pasabat kamo way magkamuga sa labat. Patrol 774. O di ba well? Amo na sa ang aton nga ginapawangkot nga way kamuga sa labat di. Ano ginakadlo kayo sa sabat di nga ginakuan kamo di. Nga kung magsabat kamo di ginapabayan kamo kay Wyman. Number 2, nga kung magsabat kamo di, ginako mo, ginabakol kamo sang latigo, ginakuha kamo, ginapulpog kamo sa ulo. Wala man, libre man kamo magkasabat di. Di ba na Radyo Manuel? Bastante kamo pwede kamo kasabat di. So, amo ni sa kung nga ginahulat-hulat na ton kay may kwan mong may ang sala mo lang gid board member Dorothy Paes, no? Nga daw gusto mo gid imo nga magpulo panago ya sa amon diri sa RMN. Kag gusto nimo nga magulo istorya sa iban niya mga membro sang media abi kay ti basi may posible nga dito ka maeksplikar, no? Abi mo matago mo na. Well, Moriones ti garapon. Kabalo ka na gid nga halos tanan-tanan kami nga mga miyembro sa media may mga kontak magkapitag isa kag isa Radyo Manuel di bla. Gatinik sanay man kami sinaga tinawganay man kami sina Radyo Manuel mo. Hindi mo managapon matago. Amo na ko nga kung ako sa imo Dorothy Paes. Sang nagligad to, puwerteng pasalamat mo. Anong adlaw ganito? Well, Webes, no? Sang Webes, puwerteng pasalamat siya kay nag-blackout. Ang iban iya nga mga tao, Radyo Manuel, kaya pangakig sa tunga chimpo kay nag-total blackout. Wala sila suga, way tanan, puwerteng pangakig sang tao. Pero ang isa sang pinakamaripayon sang Webes, sang gabi, Radyo Manuel, abi mo ko sino? Si Barangay Kapitan Dorothy Paes. Kay ginahana na ton kung sa mga plastada pa bala ginapay amat-amat na pa hining-hining bla ang aton nga komentaryo sa iya sus gulpe na nag-blackout igo magkabalik maglas 11:45 tiway na tsansa way gid sa matalakay sa Webes ti subong bawion tay ning asbado mga kasama isa lang ato sini nga ginaplastar para sa kay Barangay Kapitan Dorothy Paes, no? Sa kay ex-officio member inang Barangay Kapitan Dorothy Paes. Ang aton sini nga ginaplastar sa imo simple lang, no? Nga hindi nimo ini masabat. Sang nagligad nga eleksyon, Radyo Manuel, 2019 nga eleksyon, ikaw ang ginbutang nga chairman sang Committee on Appropriation dira sa may provincial capital. Wala man gina-question, Radyo Manuel, ang imo kapasidad, no? Wala man gina-question ang imo kapasidad kung bala makaintindi ka may kantanan sa budget, Radyo Manuel. Kay ang imo nga mga tinapusan kag ang imo dira nga mga kalidad kag imo nga abilidad. May posibilidad nga mayadman, di Blawel? So wala kami naga-diskriminar kag wala kami naga-question sang imo nga abilidad sadto sang ikaw ang nagapungko bilang chairman sang Committee on Appropriation sa Provincial Capitol. Bisan pa na sang tiempo nga ato nagkaabiriya mga kasama, no? Nagkaabiriya ang pagpasar sang budget. Amo ini ang rason ko nga nag-inantos kita subong nga tuig. Bangod kay wala na naton mabaton ang ikalima na supposedly ka beses nga tsansa nga makuha naton ang ginatawag Radyo Manuel nga Seal of Good Governance. Ining award nga ini nga ginakuha sang Seal of Good Governance sang probinsya sang Iloilo
nami ni siya supposedly ang resulta, Radyo Manuel, nga mahatag nga proyekto sa gobyerno probinsyal. Well, number one sa aton nga mga tagpalamati. Milyon-milyon nga kwarta nga worth of project supposedly ang maangkon sinidri kag maagom sang provincial government. Supposedly ipa-implementar diri sa aton sa probinsya sang Iloilo subong nga tuig kung nakuha naton liwat ang ginatawag, Radyo Manuel, nga Seal of Good Governance. Nga wala makuha inisang aton probinsya. Mga kasama, mga hamakon mo na mga infrastructure projects, milyon-milyon nga mahatag supposedly sa aton sa bilog nga probinsya. Mga pagpakayo sa mga farm-to-market roads. So sa kanami-nami, hindi blawel. Mga kung ano pa nga klase sa mga proyekto, supposedly nga i-award sa aton, bangod nga makuha naman naton supposedly ang ginatawag naton nga Seal of Good Governance. Nga wala tayo makuha subong. Bangon kay siyang nagligad nga tuig 2019. No? Mga kasama, before mag-eleksyon, dapat ipasar kung tani supposedly ang budget para sa 2020. Isa ini siya sang mga requirement nga kinahanglanon sa evaluation para nga makuha naton ang Seal of Good Governance sang probinsya sang Iloilo. Isa ini sang mga ginabasihan tibangon mga kasama sang pagkauyaya kag sang pagkalampingasan sang mga board members during that time. Number one nga may sala sinidiri during that time sang 2019 nga wala mapasar gilayon ang budget sa probinsya sang Iloilo. Isa sinidiri nga balasulon amo si board member Dorothy Paes kay santo nga tiyempo. Mga kasama, nagapadulong Radyo Manuel ang eleksyon. Ang budget daw mga pilak bilyon tong budget, well, nga kung once nga mapasar ang budget, ginadudahan nila nga base kung ang kwarta nga nagikan sa kabansang gobyerno sa budget para sa 2020 gamiton, Radyo Manuel, ni Anay Gobernador Tura. Si Tura na lang kay ko ni ang balon Arthur de Pinsor ni ang bata edan Arthur de Pinsor man mo galing may junior lang, pero si Tura is grado siya ginaya, siya agurang Tura. Ang ila sini nga kung nga wala nila ginpasar ang budget, kaya abi nila nahadlok sila nga si agurang Tura gamiton niya Radyo Manuel ang kwarta para nga igastos bata ya sa eleksyon. Kay ang kontraya nagasalig during that time, Radyo Manuel mo. Ang kontraya nagasalig na ang kwarta nila ya tinabungos. So makapagusto sila wagwag sa kwarta nila nga tinabungos sa bilog na probinsya sa Iloilo para lang magdaog sa pagkagobernador. Tiyang iyaya ni Tura, lawas ka katarungan niya. Pero, ang project sa mga barangay nga tinagasak, amo ni siya ang may posibilidad nga ginalinan ko nga ginbaliwala sa mga barangay, ginbaliwala sa mga barangay nga angang direktata mga barangay. Kay during that time ay kasama ang mga congressman, ang mga mayor, ara nagatipyok sa kontra ni Gobernador Arthur Defensor Jr. mo. Halos tanan nga mga leaders iya. Di ang mga barangay may kasama amo ning gina-target naton kay ang mga barangay
ang mga barangay amo ang nagdirekta nga nagpakig-og yun para nga magdaog si Governor Aton Defensor Jr. Wala sila masilaw sa tinabungos nga kwarta. Di amo ni siya ang ginhimo kay man ining si Dorothy Pais para nga ma-explica tayo sa inyo para nga sigurado na lang para nga mahambal ko sa inyong tanan nga kamaturan sini para nga maintindihan nyo kung nga mo natabo na naway tamakwa ang seal of good governance nga ini nga supposedly milyon supposedly kag binilyon tani ini nga worth of project para sa probinsya sa Iloilo. Tanan tani ni nga mga puno makabenepisyo. And boss especially ang mga pigado, Radyo Manuel. Like for example, mga pigado nga mga mangunguma sa bukid. Nabudlayan sila makagwa sa ilang mga banwato o sila nga mga barangay sa Pukatod. Bangod sa puwerte kalaway nga mga dalan, hindi nila madala mga proyekto nila tos bukid sa umato dalon sa banwa. Bangod nga pigado mga dalanon, tingin ni magkasama, dala ini sa mga farm to market roads. Supposedly, nga mga proyekto halin sa supposedly nga halin kuntani sa seal of good governance. Ganing tinadula ini bangod sang pagkalampaga kag sa pagkalampingasan sining mga board member nga ini. Number 1 dire amo si board member Dorothy Pais. Ginapamangkot ni siya sang una, Radyo Manuel. Gina ko ang stalya mo man subong. Ang stalya sang una, amo ning ginstalya naman subong. Nga sa unang stalya, ma-absent siya, marago siya, hindi siya magpakita sa Kapitol, para nga hindi lang, para ma-delay lang gid, para hindi mapasar ang ginatawag naton nga budget sa 2019. Amo man ni subong ang ginahimo sang buisit kag animal nga lampingasan nga kasi ka board member ni. Patrol 774. Tamol guyani. Why kita direkta nga naghambal kita nga ang personalidad ni board member Dorothy Pais among lampingasan kag amo ang damol guya, hindi Lawel? Ambot naton silingon lampingasan mga kasama kag damol guya nga klase sang iya sini nga pang-gobyerno sa iyang opisina. Patrol 774. Basi masalaan naman tablag taga-pamersonal na Radyo Manuel. Why taga-pamersonal niya? Trabaho na niya, Dorothy. Kitang duwaya kag kung makapakikita kagid man niya sa amon nga mga taga-RMN. Hindi ko gusto nga duwa na ta makitaya. Kung gusto mo gid man nga magpakikita, mag-schedule ka magpakikita sa akon, hindi ko yung magpasugot nga duwa lang tama kitay. Gusto ko yung upod ko yung mga upod ko. Hindi, Blawel? Para nga makaamot man sila sa pagpamangkot eh. Hindi ko kung mag one-on-one kita karon nga interview hanay karon. Well, mabudlay na. Nami yakon damo. Kung gusto mo magpakikita kag gusto nimo nga magsabat na, kung hindi ka giba niya magpakikatubang sa akon, damo kapilian di. Ari man di aton station manager si Radyoman Ronel. Ari man di aton program director si Radyoman Novi. Gusto mo sa kay Radyoman Regan. Sa Lumala Brillas di sa kay Radyoman Hendrik kag kay Radyoman Emerson, pwede man kamo. Pwede ka man. Kung gusto mo ako, ti ako man niya. Hindi bla. Pero nami diri sa estasyon, pwede man one-on-one diri sa estasyon, saka ka niya. Bisan wala kami gabaton sa mga bisita, puhon ikaw yung maghambal. Pwede man namo na mamitingan, kang balon nga sige pa sa kaunta. Hindi bla, well, kay sabat mo na din kinanglanon mong karon. Ang ginhimo sinisad to magkasama, ginarecall talang sa inyo, kaya daw pamatsagay, kung daw mo amo ni sumong ginahimo, yan naman liwato. Ang style, subong ang stylistic, subong ni board member Dorothy Pais, Radyo Manuel. Amo naman ang ginahimo ya. Sang nagligad, ano ang ginrason niya sang ginpamangkot ni Sawel? Na ang ginadelay nyo. Ang pagkuhan sang budget, ang pagpasar sang budget, ang explanasyon niya sa to sang nagsabat siya, no? Sa gintudlo sa iya sa mga upod niya, kay sa ato nga paglantaw, hindi siya ang nagadirikta nga naghambal mo. Nga sa iya ginutok halin, kundi kung ano ginatudlo sa iya sa mga grupo niya sa to, amo man ginhambal niya.
Ang eksplanasyon niya sa to, base sa gintudlo sa mga grupo ya siya. Ang ambalyan niya ti, kinahanglan sila nga himay-himayon namon ini. No? Ang ining pagpasar sang budget, niya dapat himay-himayon namon ni isa-isaho namon ni. No? Kay para nga inang masiguro naton nga mabalaan tagit ko sa diin makadto ang tanan-tanan nga mga kwarta sa aton nga budget. Kay hindi sila gusto, kay gusto nila ang ginatawag nga transparent o kung transparency, Radyo Manuel. Gusto nila ang ginatawag nga transparent. So, tungod kay gusto nila ang transparent, gusto nila nga mahimay-himay ang budget, amo na kung nga mahinay katama ang pagpasar, kay ginatun-an gid nila kuno isa-isa gid ang mga budget. Gusto nila i-itemize kung sa din makadtong kwarta. Di ba mo na eksplanasyon ni Dorothy Paes during the time? Kay hindi sila gusto nga kawaton ang kwarta sa kabansang gobyerno, most especially ining budget nga ini sa itong nagligad nga 2019. Tapos na ini mga kasama. Pero ginaricall ko lang ni si inyo, subong Radyo Manuel. Kay nga ang ginaricall ko sa inyo, kay gusto naton ipahibalo sa kay Board Member Dorothy Paes. Gusto naton i-remind sa kay Board Member Dorothy Paes. Wisit ka animal ka ngayon ipatula ka. Nga gusto ni mo mangin transparent, hindi bala? Imo ni sungad naghalin ang ambal mo sa una, nga ginahimay-himay ninyo ang budget amo ina ko nga hindi dali-dali mapasar during the time sang 2019 bangod kay ginahimay-himay nyo para mabalaan nyo gid kung din magkadto ang kwarta o kung ang budget kay ini kay gusto nyo ang transparent bangod kay hindi ka mo gusto nga may kantuan nga iban sa malipot nga sugilanon hindi ka mo gusto nga basi kawaton ang kwarta sa kabansang gobyerno tungod kay gusto nyo transparent sa amo sa tunga tiyempo, hindi bala Dorote? Amo ginahambal mo. Ang ginahambal mo, lipat ka. Lipat ka nguro kay ti. Ha? Dumduman mo, ginatudluan ka man kung ano ihambal mo. Ha? Ti amo, hindi man kasama. Ginabalik naton subong sa kay Dorothy Paes. Ha? Board Member Dorothy Paes. Gusto mo man bala sa ginatawag nga transparent, sa ginatawag nga panggobyerno? Kaysa nagligad, amo ning rason kung nga nagsakripisyo ang aton sininga, ginatawag magkasama nga Seal of Good Local Governance Award. Nagsakripisyo ini ang binilyon-bilyon, minilyon magkasama nga proyekto nga para kung tani din sa aton nga probinsya. Bangon kay wala nyo na pasar ang budget kay ang number 1 magkasama nga isa sa mga ginabasihan nga makuha naton ang Seal of Good Local Governance Award. Ang budget mapasar sang mas temprano, ang budget mapasar on time. Tigin delay nyo kay gusto nyo ginhimay-himay nyo kay tungod na gusto nyo ginatawag na transparent. Gusto nyo ginatawag na transparency. Di karon, gusto nyo nga transparent, gusto nyo nga makita nga kalangay sa isa ka kristal katinaw. Ang aton nga panggobyerno dira sa may probinsya sa Iloilo, ang buwisit ka nga animal ka, subong, ginapasabak ka. Bangon kay kinahanglanot ang transparent, malago ka nga, yun di patula ka! Ditukin ka karuma! Hindi ka ng babae nga buwisit, kalilinas talaga! Patrol 774. Salamat ka nga yun di patula ka! Kay babae ka! Karuma! Ama, kita mo kung yun di patula ka, karunay! Saka ugot-ugot ko, Wisit nga klase ka. Tayo lang mga bugto din ako ng Korintio ba? Sa
buwisit nga sa kanimbal nga klase ka... Yun di patulog ka ulo. Patrol 774. Bago gali niyo. Yunis, di ka po ni Santisima. Well, bago bago gali niyo. Kigan ta si manager ni siya nga daan nagbakal gisin mo. Hindi ka maugot sina, well? Hindi ka maakig sina. Lantawa ba na kung ano? Oh? Ari ka tindog na kung hindi patulog. Maara ka lang na sa... Mga ara ka lang na sa ining kamera ni. Mabuka na karoon ang kamera. Makita mo karoon ay. Patrol 774. Salamat ka. Ay, nampak na ka bulpen ka. Patrol 774. Pasalamat ka ngayon. Pasalamat ka ngayon, ipatula ka kay babae ka kung mga naglalaki. Aning, kita mo niyo, ha? Matapik ni karoon ng swil. Natawa mo na, kung ano ka, hindi ka mainit, sina? Sa nagligat nga 2019, amo ni ko nga ginbalik ko ni, ginrecall ko ini, tungod kay amo ni sang una, ang tanan nila nga grupo. Ha? Ginapamangkot sila sang una, nga ang gindelay nyo ni, nga na-delay ini, ang pagpasar sang budget. Kay kung once na on time ang pagpasar sang budget, makuha naton ang Seal of Good Local Governance Award. Way kakabalo si Radyo Manuel nga ang award nga ina sa Seal of Local Good Governance, dako-dako na will ang makuha naton in form of projects, will. Milyon, billion, will mo. For almost 5 years. 5 na kabisis, lima na ina katuig, na ginatakam-takam naton ina. Nakuha naton ina, pinagi sa kay former Governor Arthur Defensor. Ina nga mga award, Radyo Manuel, sa kanami-nami sila nga mga award, Will. Sa kakampiyon sina nga mga award. Amo na sa ang perform sang ang former kasama sang mga ang form sang sa project ni Blawel in form of project. Amo na sa nga award. Ang aton nga mabaton, pero ginsakripisyo nyo na mga yun patula ka mo. Tungod kay ginahambal nyo lang pirmi, sang ginapamangkot ka mo sa nagligad, nga mahinay katama ang pagpasar sang sini, nga budget during the time sang last year, 2019. Ginpamangkot ka mo, nga mahinay. Ang sabat nyo muna. Di ba? Ang sabat nyo, ginahimay-himay naman, ginapuknit naman ni isa-isa. Isa-isa ho naman ni, para mabalangit ko sa din makagtong kwarta sa bilog nga budget ni. Dapat ang isa ni, para ni sa, nang masipi-sipi, bala kung sa mga saging pa, bala ginasipi, ginaisa-isa. Ginaisa-isa naman ni, kay para nga, masiguro namon ng kwarta, mabalaan namon kung sa din makatugit, nibla mo ng hambal nyo. Amo ng rason kung nga napasar ang budget nyo. Igo mapasar ya. Ini na. After na sa sining nga eleksyon nga ini, nibla mo na. Now, karon, kay ang inyong rason, ang gusto nyo, dumduman ko ini board member yung rotipais, ikaw siniubrak wakal. Na ang gusto nyo, mangin transparent ang panggobyerno
sa aton nga probinsya. Ginhambal nyo, para nga mabalaan nyo kung sa diin gid makadtong kwarta, mangin transparent, agod nga hindi makawat bisan 5 sentimos nga kwarta nagikan sa kabansang gobyerno, hindi mabuhinan. Nga base kung maglisab lang. Tungod kay gusto nyo ang ginatawag nga transparent. Karon, ari ang balita. Ang balita, ining si Remo Solas, mga kasama, ang may panindugan kag prinsipyado nga pamilya Solas sa Barangay Makina, Radyo Manuel. Well, ining may panindugan, may prinsipyo, may kahadlok sa Diyos, nga pamilya Solas ang Barangay Makina sa Banwasang Dumangas. Nagkadto diri sa estasyon si Remo Solas. Si Remo Solas nagtrabaho bilang job hire sang Iloilo Provincial Capital, Iloilo Provincial Government. Under sa pagdumalahan sang opisina ni board member Dorote Duray Apais. Nagtrabaho bilang job hire ining si Remo Solas. Ari ang mga papel diyo. Damo mga papile siya ni Remo Solas. Ari pa ni Ibano, dalo mo. Ari damo. Ining mga papel nga ini nga halin dokumento sa Provincial Capitol. Antes sina ang una naging presentar dire ni Remo Solas ang iya kaugalingon, which is recorded ini makasama sa CCTV camera sa RMN Iloilo nga si Remo Solas nagsaka di sa estasyon. Well, ang nag-atubang sinisiya ang program director sa RMN, si Radyoman Novi Guasok. Gine-explicar ni Remo Solas kung ano ang iya tinutuyo, kung nga ang nagsaka siya diri sa RMN. Ang iya hambal nga mareklamo siya tungod kay ginareklamo man siya sang mga katupad balay nila dito sang iya nga asawa, sa lugar sang iya nga asawa dito sa isa ka barangay sa syudad sang Silay, Radyo Manuel. Dito halin si Remo Solas sa may syudad sang Silay. Dumiritso dire sa RMN. Number 1 naging pakita iya nga papel. May na kay para nga mabalaan nyo git kung anong isyo dire. May na kay ang taga-ibang nga istasyon kag mga newspaper naging panghagad kagin panghakot sa nagigad nga adlaw ni Dorothy Pais. Agod nga pang-istoryahon, makakuha kamo sang background sang isyo para mapresentar nyo kung pananglitan gid man nga nagpa-interview sa inyo. No? Why kami gid ya nagareklamo? Ano muna kay kamo ang nahamutan niya, ti okay lang. Pero ugaling, wala kamo abi kahibalo sini, kag nakaintindi kung anong matutuod kay isyo sini. Parte sini, mga kasama, sang ining ghost employee nga ini sa opisina ni Dorothy Pais. So, gina-explicar ko subong kang gina-recall para nga maintindihan nyo ni tanan-tanan. No? Para nga kung once nga magpresentar ka mo sa balita sa inyo nga istasyon, no? O kung magsulat ka mo sa balita sa newspaper, kutob sa mga ginpang-atubang ni Dorothy Pais nagligad nga adlaw. Arimen lang wala sa tumong. Mabalaan nyo kung ano ang background. Di ba? No. So, okay. Pagpresentarya di saka sa istasyon, ang ginpresentarya, Radyo Manuel, sabi mo kung ano? Ang ginpresentarya, number 1, ang statement or
of account niya sa bangko. Well, statement of account niya sa bangko nga nagapakita nga ang iya nga statement of account sa bangko, Radyo Manuel, nakapagkit dito nga sige ang withdrawal sang kwarta, sweldo nga nagasulod sa iya ATM. Amo ning rason kung nga nagreklamo siya kay nga nabalaan niya sang ulihi pinagi sa tong bank statement of account niya nga sige gali ya patak sang sweldo ya sa iya nga ATM, which is nga ang iya ATM, mga kasama, at tutugin bilin niya sa iya nga head of office nga wala sang liwan kundi si board member Dorote Duray Paes, barangay kapitan sang barangay Balabag, sa banwa sang Dumangas, bata-bata ni Unal Gules. Bari sa kay Mayor Unal Gules na Mayor, abiga po sabi si Dorote kinala sa amon. Kaya nagapalagyo gisa, ano man, basi ikaw magasugo nga malagyo ni. Under na sa imo supervision kay ikaw ang mayor da sa may banwas ng Dumangas. Okay? So, di natas na to. Amo na to. Amo ni ko na nga, grabe ang gabulos logining sungad. Nire mo sulas. Nga, grabing reklamo yan eh. Kay tungod ginakita ya, nga sige gali ya withdrawal sang kwarta sa iya nga ATM nga wala naman siya nagatrabaho sang 2018 pa saya nagpuli to sa silay. 2018, 2019, 2020 malapit tatlong tuig. Like for example, butay tayo 2018 yung halin so mga December, mga November. So, ang 2019, bilog na 2019, ubos kikuha. Nga hindi ang nakakuha, si Remo Sulas. Ang 2020 na kasama, sige gapon from January to June 2020, may record kami dire nga ara pa nakabutang ang iya pangalan ni Remo Sulas, naging renew na ang iya kontrata for almost 6 months. Din-renew ang iya sininga job order. Bilang isa ka job hire, ari diri sa papilis. Nagapakita ang iya nga mga accomplishment report. Mga kasama ang accomplishment report, kinahanglanon ini siya ang accomplishment report kay dira ginabasihan magluwas sa DTR o kon daily time record niya nga pirmado human, magluwas sina sa iya nga daily time record, mga kasama, may accomplishment report pagid na siya, mga kasama, nga isubmit ina siya nagapatunay o kon nagapamatuod nga ining iya nga record ga ini or accomplishment report nagapamatuod nga sige trabaho ya, di blawel? And then hindi ni siya masubmit kag madala ikaw sa pagbayad sa payroll kung wala ini pirma sa imo nga head of office. So pirmado ini ni Barangay Kapitan Dorote Paes, ex officio member, board member sa probinsya sa Iloilo. So amo ning nakita naton nga mga papilis. Karon sang nakita makasama kag dabaton ini tanan-tanan kag naintindihan sang aton program director ng Radyo Manovi ang ini nga mga issues. Te kundi interesting. Sinabi hindi ba ka-interest na Radyo Manuel? Bangod kay may ara sang ginatawag naton nga public interest. Kung wala ini sang public interest, laban-laban, binasura namon ini nga hindi pagtalakayo ng isyo. Hindi, Blawen? Ano ang public interest, Dre? Involve ang kwarta sa
sang gobyerno. Di ba, well? Kwarta sa kabansang gobyerno among involved diri. Halos bisan 5 lang na o kung 10 sentimos. Basta kwarta gani sa kabansang gobyerno nga nadula, kag nadula bangon kay may nagkuha hungod nga hindi ma-account. Radyo Manuel, may public interest ina. Amo ini ang rason kung nga gintalakay naton sa kahanginan. Ginpamangkot si Remo Sulas kung willing siya magpa-interview. Well, ilaw ko na pangita, Bibel, tingog ni Remo Sulas. Bel, bisan ano lang nga klase, basta may tingog lang na si Remo Sulas. Ginpamangkot siya. Di willing ka magpa-interview si Mr. Remo Sulas. Willing ka maghambal ka magsugid sa imong ngalan kag sumpaan mo ni kag magpalayag sa imo tingog sa kahanginan. Dakara kasama sa singa ho willing gid ko. Patawag meeting among program director. Sila sa among program director si sila niya mga angkor, siyempre ka mo mga angkors. Kay isa man ta sa mga angkor diri sa RMN, kadto man ko istorya na may tanan. Plastar ni Radyo Manove, sa nyaring isyo, nyaman mo to, yari plastado, mo ni to. Muna siga, kalimutaw ko na yun, nagasanting talinga ako Patrol 774. Halo ka Radyo Manuel, graph and corruption na dim. Corruption na ni siya nakita naton. Pagkawas gani nga bagang, basta gani nga parte sa korupsyon ang pag-istoryahan ta Radyo Manuel, gasanting talinga ko na yun. Duha mo lang nga akong weakness Radyo Manuel mo programa ko. O sa ato sini nga trabaho, sa akong nga trabaho, akong personal, balatyagon ko. Duha lang ya well, nga nagasanting dayon akong talinga. Nga nagainit ginin ulo ko kung nagasaka dugo ko, bisan way ko high blood Radyo Manuel. Abi mo ko na no, basta gani involved ang people's money, mo chilingon, may ara sa ginatawag na korupsyon. Number 2, involved may kasama ang illegal drugs. Ang duha nga ina Radyo Manuel, illegal drugs kag korupsyon. Gasalta ginadayon niya, ang dugo sa akon sini nga alimpuduhan. Di pagkabati ko sang ginplastan ni Radyo Manobi, silinga mo niyo, plastada mo ning isyo, pagkabati ko ni Kuarina sa jagin iplastar ang mga papilis! Tini pagplastar sa mga papilis, sabaw! Kilikutiway na. Laban-laban na ni. Susanggin pamangkot si Remo Sulas. John 22, 23. 24 lang tawabi, no? Ara nga mga kwan. Pero na ba mga ginpang splice na nga mga tingog? May ara nga Remo Sulas on ganitong yung title, Remo Sulas on prinsipyo na. Ang sa prinsipyo namin na mo. Mga kasama, ginpamangkot si Remo Sulas. Ato ti Remos ni willing ka tinugan mo ni pa-interview ka. Oo nga karakasaman. Sino abi hindi magkarakasa sila nga? Hindi kayo mumakik sila nga ngalan mo gingamit tapos may nagakobra sa kwarta sa imo nga ngalan nga hindi ikaw nagatilaw? Nga sa pagkabatuod, pigado ka man, nagbaton ka gani sang social amelioration program dito sa syudad sang Silay. Bangod kay way ka kwarta, way ka trabaho. Actually, nangin kwan siya. Well, nangin qualified na bona fide sang social amelioration program. Halit gini actually Radyo Manuel ang iban sila pasalamat sila ay salamat sa social amelioration program kampiyon di Blawel. Pero sa pagkamatuod lang halit ng iban ng social amelioration program ni damo na halitan man. May mga kapitan gipasakahan kaso, may mga individual, may mga taga DSWD, may mga mayor kung sino pagida, di Blawel, gin-filan sang kaso. And isa sinidiri, nga involved bangod nga ang ginhalinan
Social Amelioration Program. Abi niyo kung ano? Amo ini ang si Mr. Remo Sulas kag nadalas-das pa pati ang opisina ni board member Dorothy Pais. Ha? Take note ha. Waay kita gahambal nga ang involved si Dorothy Pais. Kundi ang ginahambal naton ang involved ang opisina ni board member Dorothy Pais. Ang iya nga opisina among involved dire. Di ba? Oh. Te siling ni Remo Sulas. Pa-interview ka Remo Sulas. Yo, pa-interview gid. Una nga interview, ito ni Saysaya. Amo to eksplikarya na. On air, siya na mismo na-eksplikar kung paano. Ang hambalya, nga sang 2018, pulis sa Silay, asawa ya taga Silay, dito sa nag-stand, dito sa nagtrabaho, dugay na sang way kabalik sa Barangay Makina. Pero original nga taga Barangay Makina siya, sa Banwas ang Dumangas. Ang barangay kapitan sa Barangay Makina sa Banwas ang Dumangas, subong, utol dyan na ni Remo Sulas. Sulas apelido sa barangay kapitan sa may Barangay Makina. Ha? Kag! Ha? Friend ged ni Barangay Kapitan Dorothy Pais man. Ha? Kay Barangay Kapitan man ni si Dorothy Pais, nangin ex-officio member lang siya, bangod kay nangin presidente sa sangliga sang mga barangay. Patrol 774. Amo na may kasama. Oh, karon pag-interview sa kay Remo Sulas, silang ni Remo Sulas, tuda! Nyalin ko siya sa Silay. 2018 pa siya nakatrabaho ako bilang, bilang job hire sang Iloilo Provincial Capitol. Ha? Kwan ako, nangin trabahador ako. Ha? Pero, siya na hindi ko kadumdum. Ha? Siya kung saan ogi ko nga nagakwan kung siya actually ang pagtrabaho ko sila niya bilang job hire sa provincial capital sang sanggunian ilabi na gid nga under ako sa opisina ni board member Dorothy Pais. Sila niya kwan tawagi mga upod mo si Joe kung si sinuda para balaan kaya si Joe guro balaan niya na inang Radyo Manuel sila niya, nagkatrabaho, gimag ko. Sila niya, pero, sa una ko sila nga sweldo, yang nabaton ko sila nga mga sweldo to, hindi pa to sila nga ATM, ginaprocess pa lang. Hasta nga sa mulihi, pagkatapos, sang mulihi nga nagpuli, siya nagpuli ko to sa kwan, sa syudad sang Silay, amo man ang timing, sila nga natapos na process ko sila nga sang mga papilis para sa ATM. ATM yara na. Akad sang matabo nga maglakat na siya, binilin yang iya nga ATM, mga kasama, sa iya nga head of office, wala sang niwan si board member Dorothy Pais. Amo na. Pidason, halin sang 2018 nga ato, nag-2019, subong 2020 na kita. Mga kasama, sige gyapon. Ang kobra sang kwarta nga napaidalom sa ngalan ni Remo Sulas. Bisan pa nga si Remo Sulas, ato dito ya sa sudad sang Silay, naga-star. Ano ang isyo dire? Ang isyo mga kasama, nga ang may nagakubra sang kwarta. Number 1 nga pamangkot. Number 1 nga pamangkot. Sino ang nag-uyat sang ATM ni Remo Sulas? Number 2 nga pamangkot. Sino ang nagapirma sang iya DTR, sang iya job order, kag sang iya nga accomplishment report? Kay kinahanglanon ang pirma sang personalidad dira nga nagatrabaho. Kung may nagapirma gid man, mga kasama, kay ti gapanginwala si Remo Sulas nga wala siya gapirma kay ato sa ganisa syudad sang Silay.
Dugangan palay, for example, butang taga binutig, abi si Kwan, si Rimo Sulas. Tambal siya nga ako na to, gainit ulo ko kay ang sweldo ko, gamay lang mo to, munabi no? Now, apamangkot mo niyo. Ang bulan sang Marso, Abril, kag Mayo, no? Radyo Manuel, ini nga mga binulan, well, hindi ikaw pwede makalakat-lakat biyahe halin sa Bacolod pakadto sa Iloilo, halin sa Iloilo pakadto sa Bacolod and vice versa. Abi mo ko nga, Chimpowel sang pandemic, na lockdown ta. Di ba? Na lockdown kita. Galalain ka gani nga bisan diri ka sila makadto ka sa may kapesto. Ang kapesto may barikada to nga mga balas batos dalan di ka kakanto to. Galalain ka gani nga hindi ka gani kalapo sa Aklan, sa Antique. Ayhan pa sa Negrosville nga may barko ang sakyan mo. Di ba? May pandemic. Hindi ka kahalin, kag hindi ka kalakat kung why ka sa ginatawag na quarantine pass. O hindi ba? Now, ang Marso, Abril, Mayo, nga ang may pirma si Remo Sulas sa iya, Radyo Manuel, nga job order sa iya nga accomplishment report. Sino nagpirmas na? Ang kalag ni Remo Sulas? Butang tabi! Kay lantaw ta subong ginariglo na mo. Nariglo na ni... Sa paglantaw ta, nariglo na ni Dorothy Paes si Remo Sulas kasi Remo Sulas hindi sumo makita. Tawagan mo sa interview, hindi sa mapa-interview ni mo to, tago na tanan, pareho sa sila subong. Gaina pa na subong si Remo Sulas, amo to ka vokal sa babaya kaburaan sa iya, nga sobra pa sa babae ang sungad niya, no? Subong, naghipos. Sang timpo lang nga nakakadto sa Kapitol, nga ginpatawag siya, Radyo Manuel, sang tagakuha. Tapos, after sina, before siya nga makakadto sa may provincial capital kadto sa opisina sang kuwa, no? Ginhunting na sa ngadaan ni Dorothy Paes. Sa malitot na sugilanon, Radyo Manuel, antes sa magpakadto sa kuwa, nahadol na sa ni Dorothy Paes o pod sang iya nga mga advisors. Kaya mo na ganigin hambal ta, butang ta, ligwaton pa rin inang Remo Sulas, ang iya nga mga tinaga, naging pa-interview yun sa aton. Mambal, sabi nga, away ko na ginawa, panginwala ko na, hindi ako na, mo to. Okay? Tapos, ako on niya, Bibel. Butang tabi, ako on niya. Mambal, sabi nga, ay, sininya sa tutuod lang, sininya, ako nakabaton sini sang kwarta. Ako sini naga-withdraw mo ni mo to. Nagbinutig lang ko kay ti para nga makabaton ako sang sap. Hindi blawel? Laban-laban amo na mo. Hindi ba abogado pero gin-analyze tama Radyo Manuel mo? May kabalo ka naman. Ang media Radyo Manuel, versatile. Mo silingon tanan-tanan niya balahan mo. Kung magtuon ka lang. Di ba? Kung kaysa mga project ni sa mga program of works ni, pagtalakay mo na sa radyo, well, daw engineer ka man. Di ba? Mag-istorya ta pati sa mga design sa mga sabalay ka sa mga bungalow, Mag-istorya tayo mag-program tayo, daw architect ka man. Di ba, well? Kung mag-inistorya kita pati sa mga akta republika, mga presidential decree, mo siling mga layer Radyo Manuel. Daw panyiro man, di ba? Daw panyiro man. Amo na yung media mo. Mo siling bisan din lang, kaya-kaya, di subong istoryahan ta subong. Parte niya sa kwan, parte sa trabaho sa job hire. Tapos, may inabugado mo na, Divil. Kaya nag-retract na sang iya nga statement si Mr. Sulas mo, si Rimos. Nag-retract na lain na. Why sa nag-retract sa kahanginan kay naghipo siya ka nagpalagyo? Pero, deep inside, sa likod sinitanan, well, di naman iobra na nila ni Dorothy subong tong kuwa. Din pa ako, ito subong sa kuwa.
ginpanginwala ito sa kuwa nga nagpa-interview sa radyo. Ginpanginwala ito. Sa kuwa lang, pero sa on-air, wala. Hipos, ang advice nga manago, nasa mong hindi sa maghambal-hambal. Butang tabi are, gina-analyze na subong ko na nung lutson nila, kay may laban-laban plano na lutsan na di mo. Kita mo si Dorote, way ka pa interview? Nga, way ka pa interview si Dorote, subong. Kay hindi pa sarili kung ano ang iyang ihambal. Hindi pa planchado. Ginaplansya pa subong ang inong hambal ni Dorote Paes mo. No? So, ginaplansya pa. Karon, butang tabi. Mahambal abi si Remo Sulas. Laban-laban na mo ginimo niya. Ako o niya nilaban-laban sa Cuba. Hambal yun nga, niya. Ako na nagkakubra. O, hindi ba? Kung ano niya gina? Ako niya. Ara siyang ATM. Mamot siya, ari ATM sa ako no. Hindi ba? Tapos siya, ako siya nag-withdraw. Kag nagatrabaho ko, ang tanan ng mga pirma nga na siya ako na tanan. O, hindi ba? Pero galing, may pirma sa nga original, kag may pirma nga piki, nga ginakumparar subong sa kuwaman. Indawgay ka na kay base ba si board member Dorote Paes mayom-yom base ikaw na sulod sa prisuan bla. Amo nang problema mo gidri mo sulas. Laban-laban base ikaw ilupot sa prisuan. Base kon kuan ka nga galaom ka nga mo na base ikaw ilupot sa prisuan sini. Imbes nga si Dorote Paes ni madisgrasya base gamay ang kay Dorote Paes base imo mo na sa kaso or sa pamatbat sa silot. Butang tabi ako niya. Ako na tanan. Ako na nag-withdraw. Tanan-tanan, ubuson na. Tapos, siniyagin himo ko lang to nga ginbalibad. Ko lang to nga why ko nag-report sa Kapitol. Why na ko gobra sa Kapitol para makabaton ko sa ansap. Hindi ba? Laban-laban na mo ginayang-hambal. Basa ko na na. Amo na nga ginahambal ko sa inyo. Sometimes. Mangin panyero man ko mo. Panyero. Well, analyze. Gina-analyze ko subong ko na nung ilang imon. Laban-laban na mo na imon. Si ako tanan ni Rimos ni. Tapos mambatsa niya, tanan na siya ako nagkubra sila kung wasang kwarta. ATM ako gawiyat, ariyo. Hindi ba? Tapos, ginhimo ko lang to nga magbinotig, nga why ko nagaobra sa Kapitol, kay maklaim ko sap dito sa balay sa asawa ko, sa lugar sa asawa ko. Amo na dito ko nagkuha sang sap sa lugar sa asawa ko, kay para nga hindi ko makilala mayo kay kundre ko sa Dumangas, kilala ang akong kapitan, di utol ko kapitan mong. Bote ka mo no! Yes, do ka mo pag-inom evergreen ba? Yun sila. Ang utok mo ginalugay na, kung nagaibong inom ka sang evergreen, ginalugay. Ginalugay ang utok mo para magganag brain cells mo. Botsing na kamo kung anong diskarte nyo kag palusot nyo. Ipako nyo sa kay Remo Sulas. Tapos, ialibay nyo, nga ginhimo lang na ni Remo Sulas nga magbinutig para makaklaim siya sang 6,000 nga social amelioration program sa malipot nga sugilanon, gusto nga ipabalo ni Remo Sulas nga sungak-sungak sa kwarta. Amo nang gusto ipagwaon para nga madula ni tanan. Tapos kung maako yan nga nakabaton sa sangsap dito, anong matabo? Well, hindi ka man mapriso. Ano ka katabo kung makabaton ka sangsap pagkatapos hindi ka qualified, ano ka katabo? Ginapriso ka? Wala. Amo ni ginahimo. Siya man hambal na sang gobyerno kasi taga DSWD balik kwarta. Balik sa Ismail. Balik. Come on sa Ismail. Hindi ba? Mamo man na taga DSWD. Mahambal taga DSWD. Hindi ka qualified. Empleyado ka sa provincial capital. Hala mo. Hindi ba? Mamo man na sa. Hala mo. Ang sa Ismail. Balik. Hindi ba? Mamo man na sa Well. Tanong mo ni Remo Sulas. Siniya okay Ari sa Ismelo, total may 500,000. May 500,000 naman ko. Inanom ng baba ni Akon man. Medyo milyon ka. Ano yung sungad niyo kapulot. Ari sa Ismel ba? Sinsilyo na. Ari atang Dorote sa ako na. Ari, isa, dua.
Patrol 774. Pwede ba? Oo. Di siling nga sa gobyerno, siling sa taga DSWD. Okay. Sige, dala na di sa Ismail. Oh, balik. Tapos ng problema sa SAP. Bay na. Hindi ba? Disqualify na siya. Ginbalik yan ang sa Ismail. Oh. Plus, ate yung sa Ismail na ginbalik. No? Pagkatapos, kuha na. Tapos ng problema. Tapos na, bay na. Hindi ba? Ako yun naman tanan mo. Pero, ang problemahon mo rin mo sulas ang mo ni ay. No? Ang imo nga pirma, nga hara sa mga papel, kaging imo nga original nga pirma. No? Amo na problema mo na. Laban-laban, kung nakuhon mo ni tanan, basi ikaw ang ilupot sa prisuhan. Patrol 774. Kung kwarta-kwarta na gimalang niya. Kung sa bagay, basi kung makuhan mo man basi kung may ibilin ka naman ang iya nga maayad-ayad abi nga pagabuhi para sa pamilya mo, kabaylo sa pagkapriso mo, tinanogin. Hindi ba? Amo di may kasama ginabasa naton ang senaryo subong laban-laban amo gina. Si Dorote subong galibog ulo ya hindi sa magkita mo ga panglias-liasa nga nga panglias-lias si Dorote. Ano ang rason, Radyo Manuel? Ang rason dari may kasama binyog ko nano kay hindi pa planchado ang inog sabat ni Dorote Pais. Amo nang matutuod. Kay kung planchado na kag may rason si Dorote Pais, subong palanganaan sa sungadya pa lang, hindi na kami kataka sa sungadya siguro kung bastante sa rason. Patrol 774. Amo na sila sa sungad ni Roberto ninyo. Kay si Roberto ninyo way sa ginugsabat ng sakto. Kita mong sungadya kakipot. Ang mga barangay kapitay makasubong sine, hulataan nyo. Radyo Manuel, may migo ko subong nga daw mati ko. Ga-apply subong bilang undersecretary sa DILG. Taga diri sa aton sa Iloilo. Nali matigayon gani kag ma-appoint sa bilang undersecretary sa DILG. Ang mga barangay kapitan ni mga local government unit ni under ni sa DILG well mo. Tiyang hambal ko to siya siling ko pare. Mag-undersecretary ka na gani, no? Hingyon mo si Kwan, si Dinyo. Si Dinyo, bla kuno undersecretary si Dinyo sa DILG. Ang iyang nga ginauyatan barangay affairs, no? Tambal ko siya liko hingyon mo si Dinyo naton undersecretary ka naton sa Visayas lang nga area nga barangay. Ang bilog na barangay iyan ni Dinyo, barangay affairs, pero kwaon mo siling kong Western Visayas. Pagkatapos, siling ko kung makuha mo na ganing Western Visayas, i-assign mo sa akon nga ako ang mangbira sa mga barangay kapitan. Barangay kapitan niya ako. Tanan ng mga barangay kapitan din sa Iloilo City. Kag sa bilog na probinsya. Kung i-assign sa ako ng bilog na probinsya sa Iloilo kag syudad. Imo lang to mga Bacolod, to may iban to drill niya sa Iloilo City kag Bacolod. Kag sa kuno sa ng probinsya. Pero kay paitihon taning mga buwisit ng mga barangay kapitan no, di mag-ilite ni sa ako na kainit ulo ko sumuna. Mga barangay kapitan ng mga diskarte doon ako nami pang sikaran. Amo na nga nagtrutindo ko kay ginado ga init gilulo ko. Da basib ra kun makakuat, basig ilampos yung mikropono ko nano bla. So amo na may kasama. Ario, si Rimo Sulas. Si Rimo Sulas may kasama. Kay nakita na baliskad eh. Pero, ano na sa nga, ang parte sa prinsipyo na. Ari may kasama. Ang parte sa iya prinsipyo, prinsipyado ng mga taong pamilya Sulas na. Pahuya-huya ka lang. Pati barangay kapitan nga utod mo, ipakahuyaan mga tunto ka. Ari si Rimo Sulas, magsama pamatiin yung lao. Sa kadako sa manginimpak sini sang imo nga nadiskubrihan na base may tsansa nga magligwat ka sa imo nga ginapanghambal ka ginatindugan subong na Mr. Solas. Are sir, ang pamilya Solas sir, kilala ginada sa barangay Makina nga isa ka pigado nga pamilya. Wala na mambal ko. Pero kilala ina nga pamilya nga may kahadlok sa Diyos. Wala na mambal ko sir. Okay. Pamilya nga pigado pero may pamilya sir nga may prinsipyo, may panindugan. Okay.
Sige, hindi na Wala po namang magpadalom sila. May prinsipyo, may panindugan. Okay. Pamilya nga apigado, pero may pamilya, sir, nga may prinsipyo, may panindugan. Okay. Sige, hindi na Wala po namang- magpadalom sila na lang insindi sa imo nga bot silingon. Why ni personal anay? Trabaho Wala, lang ni. sir, wala. Okay. Wala, sir. Patrol 774. Pamilya nga pigado, may prinsipyo kag may panindugan. Oh? Ay kahadlok sa Dios. Ilamita mo pa ang Diyos. Mariones, ara nakabutang sa ikaapo sa pulo kasugo, Radyo Manuel, di ba? Sa pulo kasugo, nakabutang dirang isa. Ang ambalya mo niyo, hindi nyo pagamita ang akon pangalan sa wala sang kapuslanan. Di Blawel? Ara da, ha? Di, sa imo nga pagmatsyag, Mr. Rimo Sula, sa ginhimo mo nga ini, nagamit mo ang ngalan sang Ginoo sa kapuslanan, wala. Wala agad eh. Binutig ka ngayon ipatula ka, tapos nag-trasa gamito pangalan ka Ginoo, karong ginagamit pangalan ka Diyos mo. Pasalamat ka kay mo Diyos, mga ang Diyos mo, abi, buhe, sinikara niya na ka. Patrol 774. Ambot ko silingon bla nga presensya yara gid bla Radyo Manuel. Oh, kung ang Dios mo rin mo sulas, araw presensya yas tupad mo perme, paghambal mo sila, laban-laban tinukapan niya na ka. Patrol 774. Dila kay tukap magyan mo siguro. Patrol 774. Nugay ka mo kagamit-gamit sa ngalan sa aton nga mahal nga makaako. Nga wala sang kapuslanan. Kay ara na nakabutang sa laina, ara na nakabutang sa aton nga napulo kasugo. Hindi gid pagamiton ang ngalan sang nakon hambalyan. Kay hindi nyo pagamit ang akon pangalan sa wala sang kapuslanan. Gamit-gamiton mo pangalan. Hambalon mo pa nga. Ha? Mahinadlokon sa Diyos. Muriones ti garapon ni Santisima ka. Mahinadlokon ka sa Diyos. Way ka mahadlok magbinoteg. Way ka mahadlok bulubaliswa. Ha? Abi ko anay kayang-kaya mo. Ginhambal ka, ginpasikto ka, hinambalan ka nga ti, basi kon. Ma-under pressure ka, basi gulpi ka lang magbaliswa. Hambal mo, mahinadlokon sa Diyos, may prinsipyo. Di na ang prinsipyo mo, ginabutan mo sa latasan mo. Karon, sinalapit ang mo duwa karon ni Dorote Paes. Patrol 774. Sinalapit sang tanan ng mga palamang kutanon. Te, Radyo Manjon, sila, grabe nga wakal mo, sila nga, believe kami sila sa aton nga mga kwan, nga sa akon nga amigo, diyo nag-texto. Sila nga believe ko, sila nga pareha. Yang utok mo, sila nga ginalugan, yung grabe nga analisasyon mo, sila daw tugma-tugma, diyo labot mo kitang punto, sila nga believe ko, sila nga sa Evergreen, ibang kapsula. Hindi ka mag-believe, dapat believe na believe ka. Kaya nga, ang Evergreen Herbal Capsule, ang iya sinangaunod, nagapaalam, no? Nagahatag dugang kaalam. Ang tao, Radyo Will, kutob sang talang nga tao, may bata, manda o kundako, no? Kag importante gid ang mga kabataan. Dapat bastante ini sila sa mga vitamins kag minerals. Kay ang mga bata, no? Kung bastante sa vitamins kag minerals, kung may ara ikaw sa ang mga bata, lang tawan nyo ba ang mga bata nga may vitamins or minerals deficiency, but silang may kulang sila sa mga vitaminas lawas, lang tawa ba lawil? Gabundol gimagawa utok nila, hindi lawil, no? Dawalo sa Luzon gani 1 plus 1 di balo kung kay isa kay kulang sa nutrients ang lawas. Ang nutrients nga nagasuot sa lawas tanan-tanan nga klase sa mga nutrients kag mga minerals, mga vitamins nga nagasulod sa lawas amo ina siya actually ang nagapadevelop sang tanan-tanan nga mga ara sa ato siningala sa mga kasudlan mga sistema sa lawas no? Amo na sa ang nagahatag sang
kumplito, no? Para nga mag-function ang tanan-tanan nga body parts naton. Di kung ginakulang kita sang bisan mga pila ka mga klase sang mga vitamins kag minerals nga kinahanglan sa lawas ta. Botsilingon, hindi normal ang function niya. Dala na inadara hasta aton utok. Ang utok ta, once bastante ang ginahatag niya nga mga vitamins kag minerals, dala pati mga oxygen nga kinahanglan sang utok ta. Mga kasama, no? Kadasig sa imo magpaminsar. May ara ikaw sang ginatawag nga mental alertness. May ara ikaw sang ginatawag nga madasig mag-spark ang aton nga mga brain cells. Bangod sang bastante nga mga vitamins ka minerals. Amo na sama kasama ang ginahimo sa aton nga lawas, sa aton nga sistema, sang Evergreen Herbal Capsule. Amo na ginahimo ya. Kay malawig ini nga gintun-an sang producer, no? Sang naghimo sang sini nga formula. Ang formula, ang nag-formulate sini, grabe ang iya si Paton, tinuig nga pag-formulate niya sini. No? Nasa diin, ang tanan-tanan nga klase sang mga formula niya siya nga ini, mga sangkap ya, ginpangtun-an pagid kung bala magsanto, gid. Nang hindi bala mag-away, may ara kung kaisa nga mga sangkap, mga kasama, nga mga tanom o kung mga herbal, nga kung upuron mo sila, nag-aaway sila. Pero iniya, ang formulation nga ini sang Evergreen Herbal Capsule, nagsalalanto gitaran-tanan. Imbis nga mag-away, nagbunuligay, nag-ugyon. Kung sa mga hampang pa sa basketball, may timple na amo ina siya ang sangkap nga unod sang Evergreen Herbal Capsule. May timple. Wala nagsaligmato, no? May timple, nag-ululupo siya, nag-ululugyon sila ya, no? May timple. Amo na siya ang sangkap sang Evergreen Herbal Capsule. Lawig na pagtuon ni. Sang laboratorio para nga makita gid ang ila sini nga paghiliog yun. Amo ng rason kung nga kadasig sa iya mag-epekto sa lawas ta, kag nagahatag gid sa iya sang karaydan sa lawas ta. Amo nang unod sang Evergreen Herbal Capsule. Abi ko na, no? Basahan nyo sa mga libro, basahan nyo sa internet, search nyo, no? Kung ano ang mga benepisyo nga makuha sang sining mga sangkap sang Evergreen. Turmeric, balunggay, amargoso, no? Ang saluyot o kung tugabang, actually ang tugabang mga kasama, nakita na gani ni nga isa sa makabulig nga makapalipong kag makapauntay buol sang coronavirus, ang tugabang. So isa na sang tugabang mga kasama nga sangkap sang Evergreen Herbal Capsule. May barley grass, may wheat grass, kag ang importante may vitamin C. So 7. Sa 7 kasangkap nga ini, no? I-research nyo mga kasama kag lantawon kung ano ang mga benepisyo nga ara dira sa sining 7 ka mga sangkap. Ang balunggay, ang amargoso, ang turmeric, ang tugabang, ang barley grass, ang wheat grass kag ang vitamin C. No? Amo ni sang 7. Pag once nga ma-research nyo na kag makita nyo kung ang buot silingon kag kung ano ang mga vitamins ka miras nga makuha ninyo sa ini, dra na ninyo ina mapamatud-an nga husto ang ginasugid ko sa inyo. Ang function sang sining mga ingrediente sang Evergreen Herbal Capsule nag-ululupod gid kag naghiliog yun. Buot silingon, may ara sila nga timple. Bisan sa hampang nga basketball o kung sa anong nga klase sang hampang nga may team, no? Once gani nga may team play sila, amo gina pirmi ang nagadaog, hindi bilawin. Kung nami ang team play sang tagsa ka sports nga ginahampangan mo, sigurado
ang chemistry sang ilang nga timple, radyo man, well, laban-laban daog ginaya. Kalabanan. Mapa-basketball, mapa-volleyball, mapa-baseball, mapa-softball, mapa-football, tanan nga ball-ball. Oh, volleyball. Mga kasama, basta may team play, no, madaog ginaya. Hindi mo ni badala, Radyo Manuel, sa sulo-sulo. Hindi, Blawel? Basta may team play, gani sigurado madaog gina. Amo na siya ang team play sang sangkap sang Evergreen Herbal Capsule. Tilawin nyo. Gina-encourage ka mo naton nga tilawan nyo ni, kagamiton nyo ni, mga kasama, kay hindi man ko gusto nga ako lang niya pirmi ang mangin healthy body. Gusto ko tanan kamo. Lantawan nyo bala lawas ko. Sang una mga kasama, ang lawas ko do'y pertinik tambok, dako-dako ni tiyan ko, tapos may fatty liver actually ako, tapos taas ako ng kolesterol, totoo ginaya. Bisa ipakita ko sa inyo ang akon nga mga records sa ospital, sa mga laboratorio ko, may ara gina. Taas ang kolesterol, bad kolesterol anang LDL kolesterol, no? Tapos may fatty liver ko, muna, no? May kasama, subong. Sa lawas mo na makita. Sang una maglakat-lakat, so na, matikang lang ko mga taglimak, tikang saka sa mga hagdanan, ginahapo ko. Subong Radyo Manuel, liboton ko bilog nga sulat sa Iloilo, dalagan ng kaglakat. Why kakadingkang. Bangod may kasama nga healthy body ka. Why ka na sa may ginabatsyag sa lawas mo. Amo na sa ang epekto nga ginhatag sa akon nga kaaraydan sang Evergreen Herbal Capsule. Gani tilawin nyo. Kay hindi ko na pag-i-introduce sa inyo kung hindi siya manami. Kaya mo na sang ginainom kuya adlaw-adlaw. Why na kuya sang maintenance sang nagligad to. May mga maintenance ko sa lawas ko. Nga mga bulong, mga synthetic pa nga mga bulong. Nga kadelikado pa mga kasama nga magkalaguba ang imo nga mga internal organ. Pero subong niya may kasama, ang maintenance ko, Evergreen Herbal Capsule na lang. Wala sa side effect, kay pure siya nga natural. Amo nang nami. Kag hindi ka mo magkabalaka sa kapsulaya, kaya ang iya nga capsule, himo na siya sa vegetable capsule yapon. Kutsingon, utan mangyapon ang iya nga kapsula. So mo na nga why problema, testingin nyo, para nga makonvince ka mo, ang kapsula niya, ibutang nyo sa tubig, no? Kay hindi malabutan 5 minutos, tunaw. Patrol 774. Amo na sa mga kasama ang Evergreen Herbal Capsule. Bakla nyo sa mga butika, subong good news, kay nag-abot ng stocks, bilog subong. Si Migo ko, John Luhiro, Radyo Manuel. Gareklamo sa siya, bakal ko di sa lapas, pare sila niya sa may Eves Pharmacy, Yung why man to. Asli ko, tiba si why pa madulungan. Nigo, pero sige lang, ikuha na ilang tawa, basi kumiyara na. Pero kung wala gid man, o dito kakato Sukuro, o di gani sa Cusco, o kung may nagid, may ara sa RCL, kadto mo to sa may RCL, Alternative and Healthful Center, Mabulod Delgado, may ara madasla. Hindi Blawel? Si former Councilor Joshua Alim, lato ni Joshua Alim. Amo mana, no? Kuan mana? Mga user na sila. Hindi drug user, no? User sa Evergreen Herbal Capsule. Patrol 774. Nga pikapi ko gina sa may lapas, Damo to mga kilala, may mga may mapungko na ko, kaya daw kinapoy na ko tindog. Total daw kalmado naman Daw hindi naman ko pwede makapanipa na maliwat kag makapangpungkoy bulpin. Now, well, so, inang sino gani itong duwa itong nagpa-picture ginasa akon to sa may Lapas Market, ma'am. Lagaw-lagaw ko to. May nagpa-selfie ito ginamong. Tapos, dito pagid sa may SM City, may nagpa-selfie mas ako to, doktor. Si doktor, ari tingala niya na si gin plastarya sila niya, pamatigi ko si mo, gin plastarya sa tanan-tanan kong mga isyo, balaan niya. Sila niya niya pamati ko ay, liko balaan ko pamati kay nga, ang tanan ko nga mga ekspresyon, ang tanan kong mga ginapangwakal mo mo.
doktor ano ganin ni sa man ang ari sa si Dr. Kishore Ghanshyamdas, no? Amo ni siya daw kan ano na sa manang kuan garo nang ano nga apelyido naman Ghanshyamdas man. Dr. Kishore Ghanshyamdas. Kuan garo ni ay nang pero hiligay no ni sa magambal. Tag sa gobyerno ni sa obra sa una, no? Nga doktor. Subong kuan ni siya nang sa ano ophthalmologist sa matabla. Amo na sa, no? Dok, may gabi lang dok ka. Ano ni siya? Pag-greet ne? Okay. Greetings. Greetings sila mga listeners ni Radyo Man Tupe. Atin mo na mayo. Si Radyo Man Chupi. Ang aton nga security force. Bantay ito daw may lugar daw may galias-lias tos dalom ko, no? Away man? Ikaw bala. No? Shotgun mo tira. Prepara shotgun mo. Hindi, joke lang alang ano mabalik naman sila kag magpariho naman sa una. Di makita nila pangita nila. Okay? So, may mga listeners nga mga Japanese gali ni amo ni nga ngalan. Hindi man kay daw kuan actually ang itsura daw Turko, daw kuan daw ano daw Indian national, no? Ang iyang itsura. Sang doktor nga tong na kuan ko kinang inang nagpa-selfie. Silikot tidok naka face mask sila sige lang. Naka face mask. Dok, may gabi dok. Aga pamati sa subong palaban nga pamati. Sila ari ngalan niya sa akon di ba. Patrol 774. Pasalamat makuno radyo man Will ang mga taga-barangay Benedicto sa Haro kay ginaksyonan kuno ni barangay Kapitan Salting ang reklamo to nga may ang basketball hampang sa basketball hindi pa pwede kampang basketball subong kay may harap pa kita social distancing tiga basketball sila tuya sa may barangay Benedicto tapos ang lain pa kay pinustaanay so wala na hindi na makita ang physical distancing no. So, ginaksyonan dayon ni Barangay Kapitan Salting. Sige Kap, thank you again. Kag sa mga pumuluyo da, kung ano gani mga kwanda, mga Swedish, gali ko no? Swedish, amo ni siya. Okay, pero hiligay no na ni saya, di na saya naga-star sa aton sa Pilipinas. Tapos, sa gobyerno ni sa gaobra sa una. Amo na nga ginakuha niya sa ako, ini-emphasize sa ako kagina, siling niya John, siniya batian ko yung ginahambal mga public office sa public trust, no? Sila nga sa akon kaginabla. Di kay nagpatakod kuluwat nagpahimo kuluwat sang bag-o kong antipara kay ang antipara ko abi niyo hindi masyado kuan bala. Ang problema sa akon nga matabi kay kundi farsighted ako kun sa layo kun magtulok ako bala mo na pwede actually makabasa ako kun why sini kun sa layo. Ngayon ang layo bla na makabasa ako sina. Pero kung lapit naman gani, nga gusto ko magbasa siniyo, hindi naman ko makabasa kung wala ko siniyo. So, pang reading. So, dapat atubang kag lapit, dapat muni siya, no? Buot sila na doble vista, no? Pero dapat galitan kay kung maglantaw ako nga lapit nga daw muni ka layo, hindi ko na mabasahan, buro na. So, maamoy ko sina para nga makita ko sa ako nga doble vista, maamoy ko sina. So, lain gali ng hambal ni Doc inang Kishore Tokina dapat gali ng may niara pagi sa tunga gali kuno na ti siya to explicar sa akon din kasi silikot siya na pagka intindi sige amo na nga akon ginato nga gin pa kahimo ko bag-o liwat nganti para anchuhos bla okay manti nagaedad na tama kung 47 na ta manog 48 na gani mo lapit na lang gido. Mga tatlo ng kasmana, 48 na ko. Patrol 774. Pero, kita nyo nga ako nga itsura, daw, kung ano, daw 47 lang, daw 46 lang. Sa ato
ato sila nga mga tagparamati sa mga gusto magbakal sa Evergreen herbal capsule mga kasama. No? Bakla nyo sa tanang nga mga butika bisan diin lang. No? Kag sa mga taga Negros Occidental, sa mga taga Negros, basi mga next week padalaan na mo kamuda. Para nga at least may supply na magkamudra sa mga taga Negros Occidental. Bilo nga Western Visayas. Ayos? O sige. Sa siling ni Feka pa daw, siling nga di mo makita beauty ni Paes mag-amo na idol. Ade kung lapit pero kung layo makita kung layo makita kung gidang kwani ang pagkadamol sang guyaya. Patrol 774. Sa ato sila nga mga pinalanggan nga mga tagparamete sa ato nga mga kauturan, no? Sa mga maipamangkot dugang parte sa RCL Alternative and Health Food Center sa may Sischo Building, bukas sila kada Domingo hasta Biyernes from Friday o Bochilingon, from Sunday Bochilingon, buwas Domingo, bukas sila, no? Hasta lang sa Biyernes. Pwede ka mo makapamasyar to kag avail ka mo sang ila nga program of supplementation. Kami ara na sila da, no? Tawag ka mo kung mag-text sa 0910-126-4595. Patrol 774. Oras na ito magkasama na kalabor kita sa 32 minutos na nakalikat sa alas 11. Badaway lang mabalaan ba? Nagtrutindog lang ko. Muriunis, tigrapon sa tisima. Way na oras. Kasik sa timpo, radyo man well, no? Kulang permi oras tama. Ano nga klase ka sungad ng akon nga daw ay untat sang wakal ni pagkatapos daw kulang yapon oras. Ay, sa mga rekison kalida, si Bornok blambot ko nag-ayaw na rekis siya, kami may nagasugid sa tambot ko may rekis kin man siya, basi wala man Pero kung may rekis ka Bornok, no? Bornok ninyo bla. Gaan mo man to siya irin Mali kay pareho kung mga daan nga duwa nga, do mga hindi maintindihan kung anong kwangid, kung ano kamo. Gamit ka mo sang guava with tea tree soap Guava with tea tree soap may kasama ni para sa mga arikis, para sa mga skin diseases. Tanan-tanan nga mga problema, lawas bla, mga uyapos na, mga ringworm. Ano pagida, mga ginagakakalbo ka, pwede man ni magamit sa buhok. Para nga hindi magkalaunot buhok mo. Makasama ang guava with tea tree soap. Bakla nyo na sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Patrol 774. Kag sa ato siling nga mga tagpalamate, ginagina pa ni siyang siling Johnny niya siling nga te idol model mo man si Bornok. Model sa Rikis. Patrol 774. Model sa Rikis. Siling ning sige, dali lang. Mga pita na ya. Bugnaw na. So, Morionis, tiga na po ni Santissima, Radyo Manuel. Abi mo ko na nung ang ako na kape sa Bungwel. Ang kape ko daw daw November 1. Daw kalag na sa kabugnaw ni kape. Pero namit niya po na. Tilawan tabi. Yung na huyop galini kay bugnaw na magalini. Huyopon ta katugnawon niya sa. Higopon talaga, sus. Grabe nga lagpok me. Isa pa. Morionis tigra po no. May aragid ko na li si Radyo Manuel mo. Abi mo ang ginahimo ya. Pagkabati nga nagakape ko. Imbes nga matulog, nasaan bangon pa. Timpla man kape. Kag maghigo pa. Pagkatapos mo, ubra ka pulaw ka may inarakak. Patrol 774. Namit abi ning kape ng life extension coffee mix Pero sa karamito, nagapanalupsok dit sa imo nga sa imo nga tutunlan ang karamito niya. Pagkatapos ang nami sinikay wala labot nga nagapanalupsop sa imo tutulan ng kanamitor niya. Nagapanalupsop pagit sa imong mga kaugat-ugatan ang mga nutrients kag mga niya. Ang mahatag yung mga benepisyo sa lawas tabla. Nami na kay hindi acidic. Buot silingon
Di kita problema sa acid. So, may kasama ang kafe, kafe nga may ara nga mangosteen fruit extract, may ara nga reishi mushroom extract, the mushroom of immortality, no? Plus, gin fortified may kasama sang vitamin D3. So, may kafe ka na, may vitamin D3 ka pa. Hindi kayo mo kita naman. So, tilawin nyo na yan, Life Extension Coffee Mix. Bakla nyo sa mga butika. And then, padalon-dunan nyo dayon sang Life Extension Vitamin D3. Para naman ini sa mga balatian sa lawas ta. Nga hindi kita matapikan sa balatian sa lawas ta. Most especially ang makamamatay mga kasama. Most especially ang makamamatay nga cancer. So, tinuloy nyo ang Life Extension Vitamin D3. Bakla nyo na sa mga butika, ha? Malapit sa inyong lugar. Patrol 774. Kag sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan. Inang mga nagapangita sang kampyon nga mga furniture bala Radyo Manawel. Ariyo, lagaw kamo to sa furniture trends. Ang furniture trends nagabaligya sang tanan nga klase sang mga furniture. Ang nami sina kay di kalidad inadira kag durable ang ilang nga mga furniture, makaayo ka pa. Kung gusto mo mag-utang, pwede ka maka home credit. May mga requirement na sila nga kwaon sa inyo para maka home credit kamo. Kung may mga credit card kamo, pwede man kamo maka credit card with zero interest. Kita nyo gilang na. Subot siling may na interest na. Sige lang, utang lang ko credit card, basta wala yung interest na amo nang nami dira sa may furniture trends. Tapos, kung magbakal ka mo cash, pinakanubo nga ginahatag makasama nga discount, 20% discount. Opo! Kag kung pananglitan pagbakal nyo, hambalon nyo nga ma'am sir, ara abida si inang nga Mrs. Heidi Bakugan o kung si Bong Bakugan mag-asawa, tagyas ne. Pagkalapos ang pool, ara sila abe, tapos munohon niya, balo niya nga, nagkadto kami di kay batian namon kay Radyo Manjon Kapulot. Si Radyo Manjon Kapulot pagsugo sa mong kadto de. Ara! Mambalo si Mrs. Heidi Bakugan o kung yan si Bong. Ore! Discount pagid! Bawad mo dugang pagid Radyo Manuel nga discount mo. Apwerte daw. To na. Tistingin nyo bla, tilawin nyo, masyar ka mo to. No? Amo nang nami da sa furniture trends. Kay tag-iya ang naga-entertain sa inyo. Hindi bla well? Kay kung manager lang ang mag-entertain sa inyo, no? Kung ano ang fixed price sa inyo nga ginagusto nga baklon, well, why na ayo bisan 5? Hindi bla well? Manager ang gauya-aga tubang sa inyo o kung kwan mo o kung dispatchadura. Pero kung tag-iya gijang nagatubang sa inyo, pwede mo mahambal nga si bebe, payo aman ta. Kag pwede ka mo ka-order, made to order, well. O chilingon, pwede ka mo makapili sa brochure. May brochure sila mo. Paghambal mo nga, bebe, sa yung katre ko na, abi, gusto ko, abi, ning design sa iya nga uluhan, abi, daw mga isda, abi, nga mga inang, inang, anong isda nga nami, man? Mga isda, abi, nga mga inang maramara. Parangan. Pwede. Dahil yan, mahambal ka mga ang design, abi, sila sa ako nga katri, gusto ko ni sa uluhan, abi, design, abi, sa mga bulak-bulak, nga ginahapunan, abi, sa mga abubuyog, o kung mga alibangbang, na, pwede. Pwede ka mo himuan. Pero tiya mo na, hulat lang ka mo mga tag 1 week, 2 weeks, so, mo na depende, no? Depende sa kung anong kadakuon kung ano ang materials nga gusto nyo nga gamiton. Okay, kumplito na sila mga materials na mga solid wood, mga inang glass, mga marmol, kung ano nga klase sa mga gusto nyo ilabi na mga lamisa, nan. So, masyar ka mo dito sa may furniture trends. Ara sa may dalan sang Corner de Leon, Valeria Extension, sakop na sa barangay Nonoy City proper mga kasama. Kung may pamangkot ka mo dugang, tawag sa 337-0200 o sa
98-589-7892. Patrol 774. Oras na ton mga kasama, 42 minutos na kaligad, las 11. Ginagret ang mga taga-Parmasya Dumaguinos sa Dumangas Public Market, Pamati. Si Yolame alias Imang Junyo, si Eva Duhina, Risa Vigno, Hazel Alon, Lady Vigno, Kayet Pilinggon. Oh, Kayet Pilinggon. Si Lee Rose Asdilio, si Jerry Condes, si Kayet Pilinggon kung siya man abi ko na sa abroad si Kayet Pilinggon. Si Kayet Pilinggon upod ko ni sa una sa sa drama sa Bacolod. Original nga dramatista ni si Kayet Pilinggon. Pero galing basi kung lain siya nga Kayet Blayaw. Si Kayet Pilinggon, Kayet Hupanda Pilinggon sa Bacolod. Upod ko sa una sa drama. Magdrama-drama sa una bla. Matugin man ba lang ikaw ang nanay ko? Galing ang babae, mabudlay babae giman sa lalaki, mabudlay gamito ng babae na tingog. Kalabanan sila magdrama kami, ang mga babae at babae gidyan ang gadalas ang papel, no? Kami nga mga lalaki pwede kami magmatso nga tingog. Ang tingog blawil nga makalilingaw bla nga inablang tingog bala nga damo nga klase sa mga tingog will mo. Inang kunang akon pa nga kilala sila nga pare, grabe tingog mo pare no. Ning ko nga sila nga may permira daw niya daw mga daw kambyada sa salakyan pare. Ning ko abba. Kung ano nga may kambyada sila nga may permira, may segunda. Segunda ga radio. May permira, may segunda, may trisira, may kwarta, may kwarta. Kung anong kwarta? May pangwarta. Sini ko nga, sini kay kung way ka tingog, way ka kwarta. Hindi bla? Ang kapital diri Radyo Manuel sa amon nga trabaho, tingog. Kung wala, kung di tingog, sos, may kung makakwarta ko ay. Tingog ang kapital tuod bang? Well, no? Ang sa mga telebisyon niya, ating kapital na itsura, dapat gwapo ka, dapat gwapa ka, sexy ka. Amo niya ang kapital daya, no? Sa mga telebisyon, sa mga pelikula. Pero sa radyo, tingog. Tingog lang ka lang lanon. Bisan itsura mo pa na daw amo, basta may tingog ka lang, may problema. Pero sa akon bla, tsura ko, pertikitom, nga hindi man sa kagwapo man, hindi man kayang akon nga ilong, perti man kakurapa ni. Itom pa. Kulong pa buhok. Tanan nga inang karakteristik ya sang ate ya risakon. Di galing kiti Radyo Manuel. Ang mga pure nga mga Pilipino ate gid man di ba? Sige na pabugal ko na yawel. Nga isa ako ka pure nga Pilipino. Puro nga Pilipino. Ang dugo ko, dugo ate. At least, no? Amo ini ang matutuod nga mga pure nga mga Pilipino nga wala nagakahadlok sa mga inang gusto magsakop diri sa aton sa Pilipinas. Nagpakigbato mga ninuno namon ya. Ninuno namon nga sila ni Lapu-Lapu, sila ni Daguhoy, o sila ni Gabriela. Hindi ba? Mga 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 pure nga mga Pilipino na sa mga pangalan pa lang daan, grabe. Mga pangalan nila, mga pure nga Pilipino na. Pero kung mga ngalan, abi nga mga Antonio, no? Mga Francisco, o mga muna mga ngalan, may dugo na Espanyol, yabil. Florentino. Ang tawag na si Antonio Luna, Francisco Baltasar. Ngalan, yung mga kuwan na may mga dugo na nga Espanyol yan. Yung mga ngalan, abi nga mga Daguhoy, mga Jigo, no? Mga Jigo Silang. Gali ang Daguhoy, ini daw apelido ni mo, hindi blang ngalan ni Daguhoy, ni Francisco man.
Francisco Daguhoy, di ba? Oh. Yung mga ngalan ng mga kwan, ng mga kwan bla, mga liwayway, mga ano gani ang mga ngalan eh, mga ngalan sa mga pure ng mga Pilipino yan. Patrol 774. Kaya mga kapulot, apelido, mga pure ng mga Pilipino. Patrol 774. Ayos, so sige so sa ato sila nga mga pinalanggang nga mga taga palamati, kapasi ka pangita kamo sang kampiyon nga inang kwan bla, inang kampiyon nga mga vitamin C bla, no? May kasama, gina-introduce ko sa inyo ang Dr. C, no? Ang Dr. C actually mga kasama, may mga amoning nami siyang klase sang vitamins. Bangod kay ang vitamin C nga Dr. C, no? 600 milligrams ni siya kag sodium ascorbate vitamin C ni siya, no? Alkaline, no? So bangod kay pure sa nga alkaline, maayo sa salawas, hindi acidic, no? Di kalidad kay puro sa nga crystal powder ang unod sang kada kapsula niya, no? Ang nami sini kay sa sulod ang iyang kapsula makasama kundi sulod niya puro crystal powder, ang iyang kapsul si vegetable. So dasig matunaw sa lawas. And then nami kay sa sulod sang 8 na katuig nga naga pamayag pag sa merkado, amo na ang rason kung nga nagapabilin sa gyapon tungod kay masaligan siya nga epektibo. Kag sa pagkabato, tinakabaton ganin sa sang 2015 sang Consumer Choice Award, tapos sang 2017 Asia Pacific Awards pagid. Tag ini ang ginhimo sang isa ka award-winning company nga amo ang RRAF Marketing Corporation nga gin-recognize man sadtong 2019 sa Golden Globe Awards mga kasama, no? Best Quality Food Supplement Distributor mga kasama, no? So gani botchilingon mayo ang mga produkto nga introduce nila. So isa diri nga mga produkto amo ini ang Dr. C Vitamin C. Basta gani veterano amo na siya nga epektibo. Basta veterano epektibo. Dr. C Vitamin C. Pakla nyo na sa mga butika available na makasama ang Dr. C. Patrol 774. Kag sa mga may problema sa panangkit sang lawas, Maranyo sa nang katapat ya. Hindi ko manay magsagi kainom sa mga pain reliever ni kay kadelikado. Mga kasama, dapat bulo banyusan tanay kay kung madala man lang sa banyo, sabing sagi pa kamo kainom sang pain reliever, kadelikado may kasama. Maguba ato sini nga mga internal organ, no? So ari yung balanyos magkasama para sa mga stiff neck, panakit sang lawas tanan. Mga kasama Nance Liniment Oil. Ang Nance Liniment Oil bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Nance Liniment Oil yang ngalan. Pag sulod nyo sa butika, pagkaton sa butika, balo niya ton Nance Liniment Oil akon. Ang haplos na ton ng pagmamahal siling ni Radyo Man John. Patrol 774. Ari pagid ang haplos na may pagmamahal pagido. Report nagikan ka Radyo Man Flo konsumo na barite. May haplos ng pagmamahal ang balita. Upon kita kay Radyo Man Flo konsumo na barite. TYRI Radyo Man Report. Nang dahil sa haplos ng pagmamahal. ng pagmamahal, may nagmamahal pa rin sa atin. Yun ang mabuti. Yun ang mabuti. Kalang mabuti na yan ay balita na ito atid sa inyo ng Evergreen Herbal Capsule. Yun ang pinakamagandang balita. Yun. Napakagandang balita yun. Basta produkto ni Doc Crispinico, sigurado na epektibo. Yun pa rin ang pinakamagandang balita. Dahil sa produkto na ito, sigurado epektibo.
Yun! Yun. May tama ka! Oo. Oh, baka tatamaan rin tayo. Wala, kamay na nang iliurat mo na ako. Okay lang. Pag tagaan na kabalita, di kay grabe ninyo, Oo. umagad, dinabo siya ugangan, patay gining umagad. Iyahay. Ano Napatay ginang gining umagad. ano ginang pinakarason sila nga pinatay gidya umagad ya? Kung sa pulis pa, kag siya English pa nga pulong suno sa pulis, Oh. heated argument. Kuno mo? Heated argument. Mo silingon nag-initay sila sa mga kwan. Bayluhanay ha. Nag-initay sa sugilanon. Because of drinking alcoholic drinks. Aba, naglain pagid. Patay ang drink ining umagad. Radyo Manjun, no? Matapos sa Gindabo, sa Giya Sininya, Ugangan, dira sa may barangay Datagan, Kalinog, Iloilo, alas 11 kagabi. Alas 11 kagabi, natabo. Ang pamilya nag-inform sa pulis nga may hacking incident. Alas 6 niya sang aga, kay na, tinahubsan na sang dugo ang Naguya. biktima. Jesus. Kaya ang pilas niya, tama ka dako sa tuon nga tiin, labot ang tulaan mo. Labot ang tulaan, tinahubsan sang dugo, no? Tingay datagan ng mga 7 kilometers kung halin sa mga town proper. Yung lapit-lapit man, iti ulihin na nagpabalo ang pamilya nga may ara sang hacking incident. Tipag-abot sa ospital, indeclare nga dead on arrival ang biktima na si Ricardo Castor. Ricardo Castor, 44 anyos ang datagan Kalinog man, kag ang ining sospetsado gintilala sa kay Roberto Hiromiano. Roberto Hiromiano, 37 anyos, 77 nga at large patubtob sini nga mga tunon, no? Kag narantaw diri nga motibo nga iti nakamiara na sandaan dinugutanon ang biktima kag ang sospetsado kagagabi upod maganek rin sila inom-inom, sabihin kayan man tong ila sinin nga mga hindi pag-intindihan ay tugtog na nagabot sa punto ng ining biktima ang ginlabo. Yara kon sinin nga interview sa Deputy Chief of Police sa Kalinog Municipal Police Station, si Police Lieutenant Maria Rosila Benbunida. Paano ni natabo ang hacking incident sa barangay Datagan Kalinog, ma'am? Sir. Good morning, sir. Good afternoon, sir, no? Hinang kayo na sa aga, sir. May na-receive kaming information. Tapos, may nag-inform sa amon na may biktima ko ng hacking incident sa barangay Datagan. Okay. Tapos, Sino biktima? Ang victim, si Ricardo Castor E. Hiromiano, 44 years old. Suspect naman. Incident ko na siya sa sale sa Datagan. Ang suspect natin, si Roberto Hiromiano E. Lisig. Dawa pa rin, kay Manigani, sila nga dawa. Ilang edad sa suspect, ma'am? Ang suspect, 77 years old. Okay. Ang victim, 44 years old siya, sir. Paano ni natabo, ma'am? Hubog ning duha, ang suspect or ang biktima? Ano ni naidaan ni sila nilugutanon? Nagbaysay sila? Ano, ma'am? Ang pagkatapos nga PNP to, sir, ng pagkandak nila sa investigation. Sang alas 9 ko sa gabi, nag-inom niya sila nga duwa. After katapos na sila sang inom, siguro bastante lang ininom nila eh. May heated arguments na sila. Ang mga kagayon nga labo siya sang bali ang victim nga po, sir, ay wife niya ang bata sang ato nga suspect. Bali, umagad niya. Bali umagad, pero galing malapas lang sila nakasal. Okay. So, tani ang suspect manginugangan niya kung tani? Oo, maginugangan. Okay. Dinong kilasang victim, ma'am? Sa iyang tiil sa pangdalasalas niya. Galing kay gamay na lang kanina, hindi na kanina. Ganun siya, wala siya ganadaan sa ospital na ubusan sa dugo. Okay. So, ang suspect sa mga status? Yung wala pa siya, yung ginapangita pa siya.
Pinahaposto pa sa ating kapulisan, sir. Pero kilala man siya eh. Pwede naman siya i-regular kung hindi gid man natin makapo sa ating nakaposto. So, meaning at large sa subong, ma'am. No, at large siya subong, sir. Ang binangon, na-recover ta. Wala ko kayo na mapangangkot sa ating investigador, sir. Kayo naka-off na siya subong. Okay. So, ano, ma'am? Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Maria Rosila Benvenida, ang Deputy Station Commander sa Kalinog Municipal Police Station. Ang ining suspect, Dimanjun, nga si Roberto Ironiano, ang atlas patugtob sini nga mga opinion, no? Kag ginahibalo pa karon kang katapos ang Kalinog Municipal Police Station kung magpasaka giman sila sang kaso ang asawa, no? Kay ti bata malami sang sang suspect ang asawa sang sining napatay. Despite that maskin lay pasla makasal pero tigay galomon mo sila sa sulod sa lomon sila sa isa lang nga balay radyo man June, no? Portion lang na interview ta diri ang isa sa mga tagreklamo na nabiktima sa scam, no? Hindi nga basta-basta nga kantidad mga gagmay, kundi tag 300,000 tugtog 700,000, no? O kung 700,000 mga negosante ini sa mga bugas nga natuntuhan, no? Kagin scam kag ginatudlo diri nga suspetsado nga si Saisa Joy Dilag. Actually informan siya natin kin text kag tawagan para makuha niya sini nga bahin, pero gina-cancel sini aton sini nga tawag, no? Kag man siya reply sa aton sini nga mensahe nga ginpadala para kasabton ang ining issue batok sa iya kay tinagtinipon ni nga negosyante sa bugas kay na dira sa may sabana, no? Agod kuwaon or sokton ang mga bili sa bugas nga order sini kagin deliver dira sa may bahin sang sabana Radyo Manjun. Pero kay Peter na kilalahay ng ganito sila pwede sa mga or online or Facebook, no? Hasta nga conversation regarding sa pag-order sa bugas, ha? At hasta nga mag-meet up sila, gindalaan siyang sample ni Peter, inisi sa Joy Dilag sa bugas, no? Ini pag-abot na to pag-deliver na yata itulungi ko di. 200 ka sako or 115 ka sako, halin pa rin pingawan. Pag-abot dito, hindi man ni among bugas ako nga gin-order sila. Ibalik ko na lang ni. Kung ibalik ko ni, balikan na lang ni buwas. Dali na lang na ang bugas nga binorder ko sino. Pero ibalik ko ni kay hindi tigado. Hindi amo ni bugas binorder ko sino. Ibataw na lang di, balikan lang buwas. Namload na mo. Namload na sa trap. Sige tangan sang gintabunan ni sang trapal. Sige lang hinahin mo isang panahon. Pagbalik sang ni Peter, ay natuya ang bugas, no? Na din order din deliver para sa kaysa Joy Dilag, mga worth sa to, mga 300,000 pesos ang bili sa sining bugas. Kaya dito sa ibalo ni Peter, ini siya gali ang natuntuhan uli na sa kabalo nga scammer gali ining si Saisa Joy Dilag sila din sa iya, no? Tiya mo ito nga kayo na mga negosyante sa bugas nagtilipon kag dito man nga si Ariel Hirada amo ni ang kapitan sa Barangay Balabag Santa Barbara APR tulubangay man sila balay or balay niya kag ginarintahan ni Saisa Joy Dilag ginatudlo suspect si Saisa Joy da mo ning mga damo reklamo sa barangay ko dito sa may Barangay Balabag Santa Barbara. Itang okay itong background, may mga disiman na kaso na pagpanunto sa pag-order sa bugas pag ginaisuhan nyo lang sa bouncing check, no? Baka chiki lang, way unod, kibot ka na lang, issue na chiki, sino, wala na, wala sing unod nga kwarta. Yari portion lang sa interview natin sa kay Certain Peter. Ano ka mo biktima sa ginapahayag ninyong modo, sir? Sir, through Facebook na kilala na yung IG, tapos nag-meet sa personal, nagkatpo diri sa may balay nila sa Sabana, pero rented lang yun talaga, rent lang sila diri.
Sino na ba sir na tubod mo, sir? Si Zaiza Joy Dilag ang apelido, sir. Saisa Joy Dilag. Oo, Nakilala. Mangas, ano? Nakilala ninyo sa Facebook. Sa Facebook. Okay. Anong transaction, sir? Kas, ano, sir? Sa bukas. Ang bugas, bugas. Bali siya siya ang buyer. Buyer. Oo. So yun. Yun, pag-abot ang bugas, damo siya kuhan sa Maria natin. Asa ako, sa ako yung part 115 sa sang Maria ko. Tapos nalanganan na, hindi na mapakarga, nag-ilis ako sa ang check. So, gideliveran mo siya 115 sacks of rice. Oo, Local rice. Rice din ninyo gideliver, sir. sa may Sabana, sir, sa may Orchard. Okay. So, din sa dinali ng imo bukas, sir? Dino pa yung kuha? Sabi, sa may Bingawan talent, sir. Bingawan. Portion lang sa pagtayag ni Peter, na isa lang sa madamo na complainant sini sa panuntukon na modus ni Saisa Joy Dilag, no? Pero diri sa aton sa Ramen, bukas sa aton sini nga talatapan radyo man dyan. Para makasabat siya. Yes, correct, no? Para nga ma-clear man ng iya. Kung magamol ka na mo sa pinagtunto, yasos mo rin sige na po. Mayroon kung isa lang kay. Ito mo damo, Kung mga isa lang tanigin ko, ang isa lang tanig complainant, Botsilingon, nga basi na tabuan lang why naghilog sa nagsugtanay, may mga diferensya gid mang. Pero kung magpitok bilog ang complainant, kapag sige-sige nga amo na pirming diskarte, ya? Akon gani nga pamangkot amo niyo, tinga nga buhi pa ni. Ambot, kasi kay ibubuo ilong niyo mo? Ambot ko silingon nga buhi, ambot ko silingon inablang nga wala pa rin na priso. Ang bot sila nga buhi, pa rin ang nakabuhi, siya bla nang way masulod sa prisuan bla, namo na bla. Radyo man dyan. Basta interpretar nyo ha, Muriones, tigara po sa si Makabo. Di kaya mo niyo, kay may mga complaint na na siya to sa may Santa Barbara. Actually, complaint lang gid reklamo sa barangay. Kag wala mafailan sang kaso bala kay ala naglabot sa punto nga nagka-COVID kita wala na bala na asikaso sang maayo nga mapasakaan sang kaso kay muningaw ang sitwasyon naton subong dire sa bilog nga kalibutan suno kay Kapitan Hiraba, no? Subong plano na subong ang mga nagalagtoto kaina kagina inganliman ang kutong sa natuntuhan nga magtulob sila sa pag-file sang kaso ni tawag large scale estafa, no? Ang pwede nga ma-file sa kaso batok sakay Saisa Joy Dilag kag subong man sa iya sini nga bana nga si Mr. Dilag. Ang dugang sini nga update takpat naton sa pila ka mga public affairs program sang RMN Iloilo. Nang matulong natin nga balita, informasyon tulong sa isang kalwan, sang Life Extension Coffee Mix with vitamin D3. Yari ninyo ginulat ni kape, manamit, mahamot, kaginilo bagay sa pagkubinar sa pinasahi ng health benefits sa tatlo ka powerful nga mga ingrediente. Kada makasama, maginom sa pinakaunang kape nga may vitamin D3. Life Extension Coffee Mix with Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, kag vitamin D3. May kape ka na, may vitamin D3. Katawag sumuman, sang Tatoy's Manukan and Seafoods, Ninay Consiglio Consing Espinosa, kanitay Honorato Tatoy Espinosa, bukas ang ilang siling branch dira sa may Atria Paxos na na-file sa distrito sa Mandurriao, nagsubong man ang ilang siling main branch dira sa may Santo Niño Sur sa distrito sang Arevalo. Wala panagyan, Ninay Consiglio Consing Espinosa, kanitay Honorato Tatoy Espinosa, and Evergreen Herbal Capsule, no? Ang Evergreen Herbal Capsule nagalimpyo, nagatabakod, ug nagabalanse sa mga sistema sang aton nga lawas, gintingog nga persa sang pito para ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Aprobado sang FDA, magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas, a quality product of Dokico Alternative and Health Food Center. Basta produkto ganin ni Dr. Spinico, sigurado nga epektibo, no? Babakal sa mga butika dira sa may uton sa AUT Pharmacy kag sa Pure Center Drugstore, sa Tigbawan sa Niknik Pharmacy kag sa Butika Carmen, sa King's Pharmacy dira sa Gimbal, kag sa Kingly Pharmacy kag sa Parmasya El Nagra naman iya sa Miagao, Iloilo, kag dira sa may Banwa sa San Miguel sa Soliva Drugstore kag sa Salis Pharmacy, sa Limodyan sa Kabatbat Pharmacy 1 and 2, sa Leon sa Lorly Pharmacy, kag dira sa may Sara sa Evergreen Center beside sang Saraglas. Sa taga probinsya San Gibaras,
Mabakal man ang Evergreen Herbal Capsule sa O'Malley Drug Store kag dira sa may San Miguel Jordan Guimara sa may Camelian Graphics unhan lang sang St. Joseph School. Gani kamo man no Evergreen Herbal Capsule ang Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan kag ang kulang ginadugangan. Basta produkto gani ni Dr. Spinico sigurado gid nga epektibo. Mayong gabi kay Dr. Hector Espinosa kag sa iya sining nga pamilya kag kay Pari Jerry Banya sa Mandaluyong Public Market nga nagamonitor man subong nga gabi. Report gikan diri sa patrol kasama mo sa RMN Iloilo Radyo Manflo Konsumo. Nabarite! Tatakarimen! TYRI Radyoman Report Patrol 774 Oras naton mga kasama, nakalabor kita sa 8 minutos na nakaligad sa alas 12. Good morning na sa inyo, tanan-tanan na. Pizza 12 na tasubong. Mga kasama, sa aton nga makauturan galit dira, nga daw medyo nabudlayan bala pagwa sa aton nga makinaon, mga toxins lawas ta, nga daw inang nag-stack up na sa lawas ta. Sa malipot nga sigulano, gina-constipate kita mga kasama. Tilawin ninyo ini ang TCK, no? O kung ang The Colon King, no? Ang TCK o kung The Colon King, may unod ni sa magkasama nga soluble dietary pectin para ini ang mangin maayo para sa ato sining colon health, no? Ang pectin nagapilit ni sa cholesterol sa aton sining gastrointestinal tract kag ginapahinay ang glucose absorption pagi sa pagsiod sang carbohydrates. Kani ang mga microorganismo bala ni sa aton nga colon nagabulig ini breakdown sang pectin kag nagabuhi ini sang short amino acids, no? Nga may positibo nga epekto sa aton sini nga ikayong lawas. Kag ang TCK may lemon extract ni siya nga makabulig sa pag-flush out sang toxin halin sa aton nga atay. Yang atay tani nagasilbi ini nga filtration system sa aton sining lawas. Gani dapat naton amligan pinagi sa pag-detox gamit ang TCK, The Colon King. No? So, para sa maayo nga supplemento for healthy sugar levels, weight loss, and immediate constipation relief, mga kasama, gamit sang TCK, The Colon King. Bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Patrol 774 Kag sa aton sini nga mga tagpalamati sa aton nga makauturan nga mahilig sa kampiyon nga kape nga medyo inang light siya pero suwabe kag mahumot may kasama non-scorn coffee. Ang non-scorn coffee may kasama mayo ini para sa mga may migraine, sa mga nagabutod ang tiyan, nagapabulig man panami kag pabakod sa aton nga immune system. Kag tanan mga kasama nga mga benepisyo nga mahatag sang non-scorn coffee. Ang non-scorn coffee bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Kag sa ato sini nga mga tagpalamati sa aton nga makauturan nga nagapangita sang inang mas mabulo baskog may kasama nga food supplement. Ari may kasama mas ginpabaskog, mas pinagaling, mas pinahusay, no? Bangod kay ini ang gindugangan sang mga supplemento kag sang mga ingrediente ang Santon Plus Gold, no? Ang Santon Plus Gold may ari ini may kasama nga mangustin, may amarguso, may balunggay man, may spirulina kag may ahos, no? So mas pinagaling, mas pinabisa, mas pinahusay ang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold mabakal ini sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Patrol 774 Ayos. So kwan ating turuslok nagliniaga na Will, no? Tigturuslok na pamalo sa manok ni tigturuslok. Pero kung ang inog tuslok mo do pigado gid. Dugatiko abi, no?
Testingin nyo gamit may kasama sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ang Bravo may kasama may ingrediente ining cornea crassa, jatropha macranta kag ining maka o lipidium miyene. Panawag sinim kasama dito sa Peru kay man dito ini sa area sang Peru makuha. Ngalan nila sini is Peruvian ginseng, Peruvian aphrodisiac kag Peruvian viagra. May kasama sa ngalan niya plandambal anyo na. Kombinasyon ini magkasama sang sining tatlo ka mga ingrediente nga ini and most especially ining maka, no? So tilawin nyo, mag-inom sang Bravo Food Supplement Capsule for Men 2 ka beses sa isa ka simana. Twice a week lang, no? Mga kasama, tag tilawin nyo nga pamatud sa sulod sa isa ka bulan ninyo sila nga paggamit-gamit twice a week. Dra ninyo mabatyagan kung ano ang nami magkasama nga resulta sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bakla nyo sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Acknowledgement sa aton nga mga estudyante sa RMN Patrol 774 University. Oh, grabe sa kay Mike Santos, Josephine Imulaga Sigura, JJ Rose Ledesma Gayas, Amoroso Glenn, Christian Vince, Mary Ann Beniderio, si Fe Capada, si Troa Barton, Juna Bibi Kapulot, Pakas, si Iris Di Maala, si Mark Ronald Masna Suganog, Amoroso Glenn, Jenny Halyorina, si Fe Capada, Bore N, Mary Ann Sibalios Madrona, kag si Joy Visitacion, okay, sino pa ibande? Okay, sige Nok Espada, Idna Imuhal, okay, Amoroso Glenn, kag si mga nagkalabilin pa, si Lovin Cordero, okay, daway na Mary John Hapitana Borja, si Johnny Tinya, kag Serge Cordero Paulite, Elvis Sibuhano, okay, si Maribet Otida, Alex Losada Cadena, kag okay, why na? O sige, ang mga nauna nga nag-comment diri sa ato sila nga pagpanglagad well, hindi ko na mabasa, pero acknowledgement sa inyo tanan-tanan na, no? Kay medyo hindi ko na makita ang mga una nga ang mga una nga ano kanini nga nag-message, no, kag nag-comment sa ato sini nga sa ato sini nga Facebook. Okay? Ay ilang na ta, makanta na ta. Ay anong gasulod na di well? Ang Drio, may kasulo daw. Sa mga negosyo. Aro. Hindi bala amo ni sang sa dire. Hindi may kasulo daw. Kay may ginpatukar galing lang. Sige ba? Testing makanta na ta. Ready na, ready! Fight! Fight! Yahoo! Taon! Good break! Ginsag ang sapa-sapa dito sa may talamnan ang turaksoy nga ako nadakpan hindi mo kung alinagpang nagabot ang mga bisita mabarkada ko sa inuman inagpang kung aturaksoy amon ginsumsuman linagpang kung aturaksoy sa sabaw nagalang ulagoy hindak
Minsan, agit sa ginabot, pinamalhat kami sa tigo. Siling sang nakatilaw, sampat ang tiplada mo, linag pa, naturaksoy, kanamitin ko. Pagkatapos, tapos sa taon, pinapang bunga ng pati, may nagatihan, nagasiyok-siyok, kaya ang ibig na magkahapik, may nasa tulong ang lupa, nga wala naman sa kasuko, tungkol sa turaksoy, na kulinag pang na makikagahan. Was! Panat! Buktaw na! Buktaw! Linag pang bunga turaksoy, kasabaw, nagagangoy-nangoy, inlatan, pagid sang inapos, pinamalhas, kami sang higo, ang siling, sang nakakilaw, sang pagkit, ang tintada mo, linag pang naturaksoy, kanamit kitro. Ang siling, sang nakakilaw, sang pagkit, ang tintada mo, linag pang naturaksoy, kanamit kitro. Kampiyon! Ayos! O, tikman. Kundi, hapo man. Para may kasama, see you on Monday. Happy weekend sa aton tanatanan nga mga tagparamati. Sa nga sa aton nga reporter, si Radyoman Flo Consumo Navarrete. Upo na rin sa News Center. Radyoman Sanipunay, kag Radyoman Joel Franco. Upo na rin sa technical side. Radyoman Wilfredo Gabino Talaron Jr. Sa transmitter, upo na si Radyoman Chief Atoy Alya. Ako naman iyo kasama, Radyoman Jun Alojado Capulot. Tatak RMN. The National Telecommunications Commission, NTC, kapisanan ng mga broadcaster ng